Oras sa Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto, diri sa DYFM Bomboradio Iloilo flagship station sa The Undisputed number 1 radio network kinakantri ang Bomboradio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Hunyo 28, tuig 2022. Sa mga kabombo naton live nga malantaw Bombo Hanay sa Udto sa Facebook page sang Bomboradio Iloilo Sumbongman sa Bomboradio Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sang Bombo Radio Iloilo. Mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Maging updated karon sa madalaguan kag mga nagapangunang mga balita sa paglagon sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bomboradio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini ang imo alaga nimo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari madalaguan kag mga nagapangunang mga balita. Kagawad na Plaridel Nava nagdawat sang kamot kag nagagbay kay Congresswoman Jama Baronda sa oath-taking ceremony kagapon sining adlaw. Magluwas sila nagbiso-biso pagin sa kay Dr. Julie Baronda. Kagapon nabatian naton diri ang payag ni Congresswoman Jam. Si Kagawad Pla naman iyang kuanta sang bahin sa sining mga tiniyon. Dugang pa nga mga balita oath-taking ceremony sa mga elected officials sa probinsya sa Iloilo. Ginapangunahan ni Senator Sani Angara bilang close friend man ni Governor Arthur Defensor Jr. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita oath-taking man ta sa gyapon. Pero nga si SB member-elect Rafi Lagamon sa Banwasang Anilaw sa kay Mayor Jerry Treñas nag-take oath. Timambalang mga kabombo naton bisan na kasakay sino man lang iya pwede maka-take oath ang isa ka elected official. Pero tinga sa kadamon si Mayor Treñas ginaging pili ni SB member-elect Rafi Lagamonaw sa Banwasang Anilaw. Pwede man sa kay Mayor Lian Dibuque, pwede man sa kung kay sino dirang mga opisyales ang 4th District. Dugang pa nga mga balita kaga impormasyon diri sa aton sining pagapangalagad 46 ka mga imigrante patay sa sulod sa container van dito iya sa may Texas sa Estados Unidos. What's the latest karon? Anong investigasyon sa mga otoridad diri? Aton sining pagkigangutan ng aton sining Bombo International Correspondent. Dugang pa nga mga talupang doon sining mga balita kaga impormasyon balita nasyonal damo karon ang nagtaas ang kilay sa pahayag sang incoming senator. As a matter of fact, do number 3 senator ini siya si Rafi Tulfo bla, idol nyo bla, no? Ngambal niya siling niya sa rice subsidy sinya mga middle class minsan na pagaan niya ka rice subsidy kay sarangan maninilay ang matagan sa nagakigo sining igtulupangod ang ilan sining kaugalingon. Inamo karon nagtaas ang kilay sini partikularmente mga middle class karon. Pero ang pamangkot sinadri banwa sa aton sining mga kabombo hibalonta kuno nung talaksan nga sarang kada nga tawgon nga yara ka karon sa middle class, no? Sa aton sining karon nga mga kabombo ang tawag sinadri banwa ang socio-economic status sa isa iya ka individual aton sini nga ibaloon diri man sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Ang detalye sini balikan naton pagkatapos sa mga nagapanguna kag mga mainit man nga balita sa Bombo Network News. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw
Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News sa Noontime Edition. Araw ngayon ng Martes, Hunyo 28, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, itong inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos magiging simple at tradisyonal pero magiging star-studded. Kabilang din sa mga programa ang military at civic parade at flyby ng Philippine Air Force fighter jets. Ang television host naman na si Tony Gonzaga kakanta ng Philippine National Anthem. Si Representative Guanzon naghain na sa ombudsman ng ethics complaint laban pa rin kay National Youth Commission Chairman Cardema. Samantala, ang Metro Manila at malaking bahagi ng bansa mananatili sa Alert Level 1. At sa ating international news, panghihimasok ng miyembro ng NATO sa Crimea Peninsula maaaring kumantong sa World War III. 46 migrants naman natagpuang patay sa loob ng truck sa San Antonio, Texas. At sa atin pong sports balita, itong national basketball team na Gilas Pilipinas aalis ngayong araw patungong New Zealand para pa rin sa FIBA World Cup 2023 Asian Qualifiers. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep, at ngayon sa retalye ng ating mga balita. Ang panunumpa, the inaugural of Ferdinand Romualdez Marcos Jr., 17th President of the Republic of the Philippines. Maging bahagi ng kasaysayan, tumutok sa gagawing blow-by-blow coverage ng mga Bombo Radio at Star FM stations sa inaugurasyon ng susunod na presidente mula mismo sa National Museum sa Maynila. Hindi lamang mapapakinggan, mapapanood din sa mga digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Ang panunumpa, the inaugural of Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Tandaan, sa Hunyo 30, araw ng Huwebes, simula alas 11 ng umaga, dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Magiging simple at tradisyonal lamang daw ang inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Huwebes sa Hunyo 30. Sinabi po ni Franz Imperial, isa sa mga head ng Preparation Committee para sa naturang event. Ang programa ay all set na rin maliban na lamang sa ilang maliliit na details na kailangan pang plantsahin at isapinala. Una nang sinabi po ni Marcos sa kanyang vlog na hindi lilihis pa sa tradisyon ang naturang inauguration. Narito ang tinig ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos. Maraming nagtatanong, ano ba ang mangyayari sa inaugurasyon? Ano ba ang mga pakulo? Naku, isa lang ang matitiyak ko. Ito ay magiging taimtim na seremonya. More or less, traditional pa rin ang gagawin. Hindi na kami lilihis pa sa nakagawian. Ang mahalaga ay kasama ko ang buong pamilya ko, kasama ko kayo na manunood, live man, online, at higit sa lahat, sana makisama ang panahon dahil tagulan na nga. Yan po ang tinig ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos. Samantala, ang television host naman na si Tony Gonzaga ang aawit ng Philippine National Anthem. Ang inauguration song naman ng Pilipinas Kung Mahal ay kakantahin ng singer na si Chris Villonco at ang Young Voices of the Philippines Choir. Manunumpa si Marcos kay Supreme Court Chief Justice Alexander Gismondo. Mayroon namang isasagawang 30-minute military civil parade bago ang event. Ang detalye naman ng ecumenical invocation ay patuloy pa ring isinasapinal. Kung maalala, idiniklara na rin ni outgoing Manila Mayor Isko Moreno na special non-working holiday sa Manila para yan sa inauguration ni Marcos. Itong si outgoing DILG Secretary Anyo, sinabing simple nga lang at meaningful daw itong inaugurasyon ni President-elect Marcos sa June 30 at yung programa tatagal lamang daw ng 2 oras. Ano kaya itong magiging highlight din itong sinasabing military at civic parade, maging itong flyby ng Philippine Air Force. At nasa linya si Bombo Anali Soberano.
Magiging simple at meaningful ang inauguration ni President-elect Bongbong Marcos sa June 30, 2022 na tatagal lamang ng mahigit 2 oras. Ito ang inihayag ni DILG Secretary Eduardo Año na siyang head ng Subcommittee on Security, Traffic and Communications para sa nasabing inaugurasyon. Sinabi ng kalihim, highlight din sa nasabing national at historical event ang Military and Civic Parade. Mga miyembro ng PNP, AFP, Philippine Coast Guard ang makikiisa sa Military Parade kasama ang mga kadete ng Philippine Military Academy o PMA at Philippine National Police Academy o PNPA. Ibibida din ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang mga bagong kagamitan na binili na bahagi ng kanilang modernization program. Magsasagawa din ng flyby ang mga bagong aircraft ng Philippine Air Force gaya ng FA-50 fighter jets. Layon nito na makita din ng publiko ang mga bagong kagamitan gaya ng mga artillery equipments. Sinabi pa ni Año, magsisimula ang programa alas 10 ng umaga at eksakto alas 12 ng tanghali ang magiging inaugural speech ng President-elect. Pagtiyak naman ni Año na all systems go na ang lahat ng ahensya ng pamahalaan para sa inaugurasyon. Sa press conference ng Subcommittee on Security, Traffic and Communication dito sa Camp Crame, tiniyak ni Secretary Año na nakalatag na ang seguridad para sa inaugurasyon ni Marcos. Kasama na rito ang pagpapagana ng Task Force Manila Shield, kasabay ng pagpapatupad ng mahigpit na checkpoint at pagpapatupad ng gun ban. Binigyang diin ni Año na matapos makatanggap ng impormasyon, hindi nila hahayaang may mga makapanggulo sa inaugurasyon, lalo na ang CPP NPA. Hindi rin umano nila hahayaan na may makapanghiya kay Marcos. Sinabi pa naman ni PNP Deputy Chief for Administration, Lieutenant General Rodel Sermonia, na sa kabila ng mga inaasahang pagkilos, nakahanda sila. Maliban umano sa NCR, mayroon ding ulit o unit mula sa Calabarzon at Central Luzon Police na naka-standby para sa augmentation. Samantala, sinabi naman ni NCRPO Director Major General Felipe Natividad na magpapakalat sila ng mobile jail sakaling may maaresto na magdudulot ng gulo. Maliban sa pagpapakalat ng pulis, nakalatag na rin ang traffic plan para sa inaugurasyon. Hinikayat naman ang mga dadalo sa inaugurasyon na dapat sila ay fully vaccinated, pero hindi na nila kailangan pang magpakita ng vaccination card. Pakinggan natin ang pahayag ni outgoing DILG Secretary Eduardo Año. Ang inauguration or oath-taking ng ating President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay isang simpleng event na kung saan magkakaroon ng military and civic parade. Pagkatapos noon ay inauguration at oath-taking, and then ang pinaka-speech ng President-elect Ferdinand Bongbong Marcos. So more or less, siguro baka 2 hours lang tong event na ito. At ito ay magsisimula around 10:50 in the morning. At we expect na ang kanyang oath-taking ay exactly 12 noon. And then after the speech ay tapos na ang magiging event or ceremony. So very, very simple lang, but meaningful. Si outgoing DILG Secretary Eduardo Año. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Suspendido rin ang trabaho sa lahat ng trial court sa Maynila simula bukas at Huwebes. Ito ay dahil sa planong traffic rerouting para sa inauguration nga ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa June 30. Ang order of work suspension ay nilabas ni Deputy Court Administrator Jenny Lind Aldequa de Lorino na may pag-aproba naman sa lahat ng Supreme Court Justices sa pangunguna ni Chief Justice Alexander Gizmondo.
Nauna nang naglabas ng circular ang Supreme Court at ang Court of Appeals main offices sa Maynila tungkol sa suspensyon sa trabaho para sa bukas at sa June 30. Sinabi ni Gismondo na lahat ng mga kalsadang patungo sa Supreme Court sa Padre Faura Street ay apektado kaya hindi ito maginhawa para sa lahat na mag-report sa trabaho. Binanggit din ni CA Presiding Justice Remedios Salazar Fernando ang parehong dahilan sa kanyang kautusang suspensyon sa trabaho. Samantala naman itong si Senator Ronald Bato de la Rosa mayroon daw payo sa mga bagitong senador at nasa Senado si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, eto nga, may tori na rin na senior na rin itong si Senator Bato de la Rosa dahil nga nakatatlong taon na rin siya bilang senador at meron siyang payo doon sa mga kumbaga ay neophyte, yung mga bagitong mga senador na kakapanalo pa lamang sa tapos na national elections. At sa panayam ng Bombo Radio Philippines ay sinabi ni Senator Bato de la Rosa na dapat ay hindi basta pasok ng pasok o kaya umeeksena yung mga bagong senador para hindi mapahiya lalo na sa mga plenary sessions. At sinabi pa ng senador na nakapanghihinayang dahil hindi naabutan ng mga bagitong senador itong si Senate Minority Leader Franklin Drilon na isa raw sa mga kumbaga ay mentor niya at nagturo sa kanya ng kung paano talaga magdala at particular itong legislation o yung pagpanukala ng mga batas na gustong ipasa. At yun nga yung kanyang payo. Dapat daw mag-obserba muna, makinig at bago umiksena o kaya ay mag-aktibo sa mga sesyon. Na ito pang bahagi na pahayag ni Senator De La Rosa sa panayam ng Bombo Radio. Well, papayo ko na sa kanila is makinig, mag-observe at huwag pasok ng pasok para sigurado yung mga gagawing hakbang. Kasi na-experience ko rin in my first 3 years, alam mo na, talagang kaharap mo yung mga veterano ay talagang mapapahiya ka kapag hindi ka prepared. So dapat it took a while for me to just to listen and observe sa mga ginagawa bago ako actively nag-participate agad sa discussion sa plenaryo. So yun lang rin ma-advise ko sa kanila at medyo lamang sila ngayon at wala nang magaling na magtuturo sa kanila. Wala na si Senator Relon, yung aking professor. Oo nga, no? Okay. Sayang hindi nila ma-experience yun yung nandiyan pa si Senator Dillon na talagang Gigisa sa kanila, tuturuan ka talaga kung paano gagawin yung legislation na hinahakbang mo. Maliban nga kay Senator Drilon ay kabilang pa sa mga kumbaga mga veterano na mga senador na graduate na at wala na sa 19th Congress ay itong si Senate President Tito Soto III, itong si Senator Richard Gordon at itong si Senator Panfilo Ping Lacson na ituturing na talagang mga veterano na yan at hindi na naabutan pa ng mga papasok na mga senador sa 19th Congress. Bombo Raymond? Yes, Bombo Gerardo. Sino na yung pinaka-senior ngayon dyan sa mga senador na pwedeng siyempre i-share yung kanilang kaalaman na dito nga sa mga bagitong senador dahil marami-rami rin itong mga bagitong senador at yung plano pa ng isang senador si Senator-elect Robin Padilla na hawakan yung isang komite na talagang madugo yung mga isasagawang mga pagdinig kung sakali, Bombo Raymond. Well, kabilang dyan, nandyan pa si Senator itong anak ni dating Senator Angara, itong si Sani Angara. Kabilang dyan sa mga veterano na rin dyan, senior, itong si Senator Zubiri, itong si Senator Pia Cayetano, nakapatid naman nitong si bagong elect na si Senator-elect Alan Peter Cayetano na nagbabalik Senado. So marami dyan, Bombo Dennis. At kabilang dyan, kumbaga itong si Senador Cynthia Villar na isa na ring veterano kahit papaano dyan sa Senado. So
kung susumahin nga yung komposisyon ngayon, may magkakapatid, mag-ina. So halos kumbaga mabibilang sa daliri yung mga talagang may turing na mga bago na papasok sa Senado ngayong 19 Congress, Bombo Gerald. Yung minority, Bombo Raymond, yung composition ng mga to, may mga sumali na ba or may bilang na ba sila, Bombo Raymond? Dahil parang talagang yung Senado ngayon, kung hindi magbabago yung bilang, numero ng mga senador doon sa majority ay sinasabing super majority talaga, Bombo Raymond. Well, ang rules kasi dyan, Bombo Gerald, ay kailangan na may kumbaga lalaban doon sa pumuporma na incoming Senate President. At kung sino yung matalo sa kanila, yun yung automatic na magiging minority leader. Hindi pwede na ituturo mo lang. So dapat ay lumaban siya at dapat siyang matalo para maging minority leader. So yun, depende pa dahil may mga kumbaga dumidistansya sa tinatawag na super majority at pero ang malinaw ngayon na nasa oposisyon ay itong si Senator itong si Hontiveros, Risa Hontiveros at itong si Senator Alan Cayetano, hindi rin malinaw yung kanyang posisyon. Yan. So titingnan na lang natin kung ano yung magiging final na magiging komposisyon yan, Bombo Gerald. Pagsapit ng June 30, doon naman sila kumbaga doon sa kanilang pagpasok sa kasabay ng State of the Nation address ni Pangulong Duterte o Pangulong President-elect Bongbong Marcos doon sa kanyang sauna at joint session, pagbubukas ng joint congress or joint session ng mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso, Bombo Gerald. Lastly, itong mga senador at least ay na pupunta na sa Senado para mag-practice, kumbaga, Bombo Raymond, para malaman nila rin kung paano yung gagawin na dito sa mga isasagawang sesyon at saka sa mga isasagawang pagdinig dyan sa Senado, Bombo Raymond. That's right. Medyo kumbaga nag-internalize na rin sila kasabay na kanilang ginagawa na parang crash course doon sa public administration at sa doon sa legislation. So may mga sinasagawa sila na parang crash course sa UP para ito paano kumbaga magkaroon naman sila ng ideya lalo na doon sa mga rules sa mga procedure dyan para hindi naman sila magmukhang katawa-tawa kapag ka nagkaroon ng debate. Pero yun nga, hindi na natin masaksihan no? Yung mga dati lalo na wala na si Senator Drilon, itong si dati, Senator Enrile, yun yung mga kinapipitagan no, na mga nagkikipagdebate. Senator Richard Gordon at yun nga na talagang outgoing na sila o wala na sila sa 19 Congress, Bombo Gerald. Okay, so abangan natin, Bombo Raymond, yung baka may mga exciting naman dyan, yung mga naiwan dyan, Bombo Raymond, abangan na lang siguro natin sa mga isasagawang pagdinig at mga sesyon sa Senado. Maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, so para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sang-ayon naman si outgoing Senate President Vicente Soto III sa pahayag ng kanyang mga kasamahan na ipagpatuloy itong investigasyon sa umano'y mga questionable na transaksyon ng gobyerno dito sa Pharmally Pharmaceutical Corporation. Layon nito ay upang maalis itong gray areas sa batas kaugnay pa rin sa government procurement. Ginawa ng mambabatas ang pahayag matapos sabihin ni outgoing Senate Minority Leader Franklin Drilon na ang draft ng Senate Blue Ribbon Committee report sa Pharmally investigation ay maaaring isumite sa Office of the Ombudsman kahit ito ay inaprubahan ng Senado sa 18th Congress. Ang tinutukoy niya itong 42 billion pesos na COVID-19 funds na inilipat ng Department of Health sa Department of Budget and Management, itong procurement service. Sinabi po ni Soto na dapat magkaroon ng batas na magbuburas sa mga gray area na ito sa proseso po ng pagbili ng gobyerno at idinagdag na ang draft report ay maaring gamitin sa pagpasa ng mga naturang hakbang.
Samantala, sinabi naman ni outgoing Senator Panfilo Lacson na ang draft report ay maaring dalhin sa ombudsman para sa fact-finding investigation, ngunit hindi ito makikita bilang opisyal na aksyon ng Senado. Noong nakarang linggo, ipinaliwanag po ni Drilon na ang draft report ay dokumento pa rin na binabalangkas ng isang pampublikong opisyal at sinang-ayunan ng ilang senador. Ipinaliwanag niya na ang anti-graft court ay naghahanap ng probable cause sa pamamagitan ng pagtingin sa mga testimonya at mga dokumento na nakalap sa investigasyon at hindi draft report mismo. Sa 18th Congress, inimbestigahan ng Blue Ribbon Committee ang paglilipat ng 42 billion pesos na halaga ng COVID-19 funds mula pa rin sa DOH patungo po yan sa PSDBM. Si Representative Guanzon naghain na sa ombudsman. Ano kaya itong kanyang inihaing kaso laban pa rin kay National Youth Commission Chairman Cardema? At nasa linya si Bombo Dennis Hamito. Naharap nga Bombo Gerald Bombo Jane sa ethics complaint itong si Ronald Cardema, ang chairman ng National Youth Commission. At siya ay undersecretary at nanunungkulan sa naturang tanggapan nahaharap dito sa usapin na ito. Ayon kasi kay dating COMELEC Commissioner ngayon ay P3PWD Congresswoman Rowena Guanzon, ay ginagawa ni Cardema ang mga press conference at ganun din ang mga pag-atake sa kanya habang ito ay opisyal na nanunungkulan sa isang partikular na tanggapan. At lumalabas Bombo Gerald, Bombo Jane, na ito mano ay labag sa batas at kinakailangan panagutin kaugnay pa rin ng kanyang pag-akse ng pondo. Ginagamit daw nitong si Cardema ang pondo ng bayan habang siya naman ay gumaganap ng mga personal na motibo laban sa kanyang mga katunggali o ano paman, kaya unjust vexation pero cyber version ang inihain dito ni P3PWD Congresswoman Rowena Guanzon. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng naging panayam ng Bombo Radio kay Congresswoman Rowena Guanzon. Ombudsman, violation ng Code of Ethics. Kasi di ba siya, official siya, undersecretary siya ng National Youth Commission. Ginagamit pa nga yung official government time niya na para lang sirain ako Diba? Tsaka personal yung mga atake niya. Merong code of ethics tayo yun ang nilalabag niya. Nung ginawa niya yun, undersecretary siya. Ako, private citizen. Hinahamon naman niya ako lagi. Doon na lang kami sa husgado, di ba? Kasi sa husgado, yung totoo, lalabas ang totoo. Yun. Bahagi yan ang naging pahayag ni Congresswoman Rowena Guanzon ng P3PWD sa interview ng Bombo Radio. Maliban dito, posible pa umanong maharap sa mga dagdag na reklamo itong si Cardema kung tuloy-tuloy pa rin ang magiging pag-atake at yung mga ginagawang aksyon habang siya naman ay nanunungkulan sa tanggapan dyan sa National Youth Commission. At maliban dito, may mga tinitingnan pang posibleng habulin itong si Guanzon laban kay Cardema, lalo't sa mga nakalipas na pagkakataon ay may mga isinagawang press conference at mga pahayag umano na naibulalas itong panig ni Cardema, bagay na kanyang tinitingnan. Ikinukonsidera ang iba pang legal action. Ngayon daw, legal action na lang ang kanyang gagawin dahil mas mainam na sa korte na lamang pag-usapan ang kanilang tunggalian. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan mamaya sa ating international news ang paghimasok ng miyembro ng NATO doon po sa Crimea Peninsula. Maaari na humantong sa World War III at itong halos 50 migrants na tagpuang patay sa loob ng truck sa Antonio sa Texas. At ito pong sports balita, itong national basketball team ng Gilas Pilipinas alis na ngayon patungong New Zealand para pa rin sa FIBA World Cup 2023 Asian Qualifiers. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee.
At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Metro Manila at malaking bahagi ng bansa mananatili sa Alert Level 1. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bongbong Marlene Padiernos. Mananatili sa Alert Level 1 ang buong Metro Manila at malaking bahagi ng bansa simula Hulyo 1 hanggang 15 taong kasalukuyan. Ito ay batay sa pinaghuling desisyon ng Interagency Task Force. Kasunod nito, gumamit ng bagong matrices ang IATF sa pagtukoy ng alert level system at alert level classification sa mga provinces, highly urbanized cities, independent component cities at municipalities. Kabilang sa mga matrix na gagamiting basihan sa pagtukoy ng alert level system ay ang pagtanggal ng 2-week growth rate sa pagdetermina ng case risk classification. Ibabase na ngayon kasi ang case risk classification sa average daily attack rate at ang kasalukuyan nitong thresholds. Mananatili ang total beds utilization rate at current threshold sa pagtukoy ng health system capacity. At ang alert level naman ay ibabase sa revised cross tabulation ng kabuang beds utilization rate at average daily attack rate. Ang pagrebisa sa matrix ay dahil na rin sa namomonitor na bahagyang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Sa ngayon, nasa 85 out of 121 provinces, highly urbanized cities at independent component cities at 166 out of 744 other component cities at municipalities naman ang nasa ilalim ng Alert Level 1. Samantala, sa kabilang banda naman ay sinabi ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Secretary Joey Concepcion na hindi na kailangan pang palawigin ng pamahalaan ng State of Public Health Emergency sa bansa dahil malapit na anya nating makamit ang endemic. Ngayon papatapos na ang pandemya sa Pilipinas. Sa halip ay dapat na mas talakayin na lamang anya na makinaukulan na ang mga bagong health protocols na dapat ipatupad sa bansa sa pagkatanggal ng public health emergency tulad ng mandatoryong pagsuot ng face mask at maging ang bakunahan kontra COVID-19. Importante dito, pag talagang papunta na tayo dito sa endemic at tuloy-tuloy ng paggamit ng face mask, whether indoor or outdoor, hintayin natin yung bagong administration to determine when that will be lifted. Pero dito sa shifting of moving to the removal of the state of public health emergency na yung EO na yan expire ng September. So nasa end of June tayo. So July, August, September, we have basically only about 60 days to prepare for the transition unless extended. Pero sa tingin ko, hindi na kailangan i-extend yung state of public health emergency kasi patapos na tayo sa pandemya. Papunta na tayo sa endemic. So we have to discuss anong mga new protocols dito sa pagtatanggal dito sa public state of emergency. What are the new health protocols? And ako, simple lang yan. Face mask and vaccination lang. Yung washing of hands, social distancing, alam na ng Pilipino yan. At para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Oras sa buong kapuluan, alas 12:27 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Nangangamba si former Russian President Dmitry Medvedev na maaaring humantong sa World War III ang anumang panghihimasok sa Crimea Peninsula ng isang estadong miyembro ng NATO. Anya, maaaring katumbas ng isang deklarasyon ng digmaan sa Russia ang nasabing hakbang. Dagdag pa nito na kapag ang Finland at Sweden ay sasali sa NATO, papalakasin ng Russia ang border nito at paghahandaan ang retaliatory steps. Maaaring kabilang doon ang pag-asam ng pag-install ng Iskander hypersonic missile sa kanilang threshold. Samantala naman, inimbisigahan ng mga otoridad ang 18-wheeler truck kung saan natagpuan patay ang 46 na mga migrante sa San Antonio, Texas. Marami pang dinala sa mga hospital sa lugar. Hindi bababa sa 5 biktima ang nasa kritikal na kondisyon na dinala naman sa Baptist Medical Center sa downtown. 2 naman ang dinala sa Texas Vista Medical Center at karagdagang 2 sa University Hospital. Bombo Sports News.
Alis na po ngayong araw ang national team Gilas Pilipinas upang sumabak sa third window ng FIBA Basketball World Cup Asian Qualifiers. Ang 11-man team ay pangunahan na ng PBA star na si Kiefer Ravena kung saan makakarap nila ang powerhouse team na New Zealand at India. Nakatakda ang laro ng mga Pinoy sa June 30 at July 3. Ang iba pang bahagi ng Philippine team ay sina SJ Bilangel, si RJ Abarrientos, Carl Tamayo, William Navarro, Francis Lebron Lopez, Gio Chu, Dwight Ramos, Renz Abando, Kevin Kiambao at Dave Ildefonso. Una nang inamin ng national team coach na si Nenada Vucic na kulang sa height ang koponan matapos dumanas ng injury ang naturalized player na si Anje Kwame. Mapapansin na ilan lamang ang mga professional players sa team dahil sa kasabay nito ngayon ang torneo po sa PBA na Philippine Cup. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos magiging simple at tradisyonal pero magiging star-studded, kabilang din sa programa ang military at civic parade maging ang flyby ng Philippine Air Force fighter jet. Ang television host na si Tony Gonzaga naman kakanta ng Philippine National Anthem. Si Representative Gonzon naghain na rin ng reklamo sa Ombudsman laban pa rin sa National Youth Commission Chairman na si Cardema. Ang Metro Manila at malaking bahagi ng bansa mananatili pa rin sa Alert Level 1. At sa ating international news, panghihimasok ng miyembro ng NATO sa Crimea Peninsula maaring kumantong sa World War III. 46 migrante naman natagpuang patay sa loob ng truck sa San Antonio, Texas. Sa Dinpong Sports, balitang National Basketball Team Gilas Pilipinas aalis na ngayong araw patungong New Zealand para pa rin sa FIBA Cup World Cup 2023 Asian Qualifiers. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Kabombo, maulanon karon ang palibot sang syudad sa Iloilo. Nagabubo sini ang mamurog nga ulan. Kagahalos landong nagid lamang ang makita nato nagikan diri iya sa ikapito sini nga panalkan. Landong nagid lamang sang bukid sang probinsya sang Guimaras. Ang aton sinadri makita tugaman sang mamunog sini nga ulan. Standby ka muna sa mga kabumbota kay sa dili madugay. Check karon taman ang pinakauli sini nga lakat sang panahon. Lakat sa panahon ang pinakauli higli ang sitwasyon sa palibot sa syudad sa Iloilo. Mga mayor nga dalanon bala nato nagdanaw-danaw naman. Standby ka muna sa aton sini mga kabombo. Kag aton man sini nga pasimplatan ang oath-taking ceremony sa probinsya karon niya sa Iloilo nga konseriin si Senator Sani Angara ang nag-administer sang oath of office sa mga elected officials sa probinsya iya sa Iloilo. Lakip na diri speaking sa oath-taking sa aton sini nga mga kabombo si SB member-elect Rafi Lagamon sa Banwa iya sang Anilaw sa kay Mayor Jerry Treñas take oath sa aton sini nga mga kabombo. Ti mambalikaw nga ti bumbot bisan sa punong barangay gani pwede ikaw iya maka-take oath. Ti ang sunod ko naman iya nga pamangkot, pwede man siya maka-take oath gani sa bisan kay sinulang nga mga opisyal, no? Particularmente abi sa bahin iya sang kwarto distrito, kung sa diin nalakip ang banwa sang Anilaw, just like abi sa kay sa kay Mayor Lian Dibuque o kung sa kay Sinodira o kung sa kay 4th District Congressman na elect Ferdinand Beron, kay 4th District Congressman Beron, sa kay BP, bisan sa kay sinuman lang, pero tingado diri pa sa syudad na kalabot si si SB member Lagamo now sa pag take out sa aton sini nga mga kabombo. Anyway, aton man sini hibaloon sa aton sini pre nga pagpangalagad. Subong man sa aton sini magkuturan, hibaloon ta karon kon ano bala ang nagtulod sa kay Iloilo City Councilor elect Plaridel Nava.
no nga mag-extend sang iya sini iyang friendly gesture o towards sa kay Lone District ka Congresswoman na Jam Barunda. Sa aton sini karon iyang mga kabumbo. Standby sa aton sini nga pagpangalagad driman sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. I-check na biyanay si Bombo Lindsay, mapakapitulyo ta Engineer Lagwerta. Kumusta unta? Tapos na bala ang oath-taking ceremony. Anong latest dito? Diri sa aton sini nga pagpangalagad kag ang mga mensahe man nga ginapangbuyan sa mga opisyales iya sa probinsya sang Iloilo. Ti sulo pa sa kay Governor Arthur Defensor Jr. tanan sini mga elected official ang nagsumpa ang imbitado kagang ma-administer sa nasiling na naton gani ang good friend ni Governor Arthur Toto Defensor Jr. kag may mga nabulig man diri, no? Kayuhan na dadulot programa kag mga proyekto sa probinsya sa Iloilo si Senator Sani Angara. Sa aton sini nga mga kabumbote ang presensya kagaina sang nagabugos sang sangguniang panlalawigan na board. Ang ara man dito aton sini nga nakita. Lakip na diri ang Vice Governor kag of course si Governor Arthur Toto Defensor Jr. Sa aton sini nga mga kabumbote ginahingagaw karon sa aton sin makoturan ang pagpanigayon sang oath-taking ceremony sa pag-umpisa naman sang termino sang mga newly elected public official kag subong man mga re-elected public official by July 1. Sa aton sinimatag palamati kag speaking sang oath-taking ceremony bala, no? Sa aton sinima kabombo ginpaiway anay ginpostpone ang oath-taking ceremony man sa mga opisyales sa banwa sang Miagaw. Ini kasunod sa pagpositibo sa coronavirus disease sa 2019 ni Miagaw Mayor-elect Richard Garin. Apisar nga ti si Mayor incoming Miagaw Mayor Richard Garin ang nakakumplito sa duwa ka primary dose at the same time may second dose na ni sa gani sa booster kay makabig man iya nga ini siyang immunocompromised bangod man nga si Miagaw Mayor-elect Richard Garin ang isa iya ka survivor sang kidney transplant. Ibalo na tundugang inang mga impormasyon karon check ko na direktamente karon sa Kapitolyo si Bombo Lindsay Bade. Bombo Lindsay sa report, please come in. Nakasumpa na Bombo Cham ang mga miyembro sa sanggunian panlalawigan and also si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. and Vice Governor Christine Tingting Garin. Ang nag-administer sa pag-took oath nila amo si Senator Sani Angara nga ang amuman ang abyan nga ni Governor Defensor kag ang fraternity brother maniya as well as former colleague man sa Isaya ka law firm. Si Senator Angara nga ni ginakabig ini siya ni Governor Defensor nga ti amo man ang nagabulig subong sa may bahin sa probinsya sa Iloilo and also sa pagpain sang pondo para man niya sa mga hospital projects diri sa may bahin sa probinsya sa Iloilo. Subong tigin na nagsumpa na sandaya board members Valentin Serag kag Carmelo Nochete gikan sa my 1st district of Iloilo, June Mondehar kag Rolito Kahilig from 2nd district of Iloilo, si board members Matt Palabrica kag Jason Gonzalez ang 3rd District of Iloilo, Domingo Oso Jr. and Rolando Destura gikan sa 4th District of Iloilo, kag si Binky Tupaz kag Carol V. Espinosa Diaz gikan niya sa may 5th District of Iloilo. Kaina sa nangina statement naman or pahayag ni Vice Governor Christine Garin, ginpasalamatan diri niya ang tanan nga nagbulig sa iya nga nag-ugyon sa iya sa pagpangalagad yaman diri sa may bahin sa probinsya sang Iloilo sa suporta nga ginhatag sa mga pumuluyo sa 18 niya katuig nga pagserbisyo bilang opisyal sa probinsya halinabi sa nangin alkalde man siya sang banwa sang Gimbal last 2007. Nag-upod ang mga tawo sa iyang kausa, sa iyang advokasya sa mga programa man niya diri sa may probinsya sang Iloilo tubtob nga nangin vice gobernador sa iya sang
probinsya sang Iloilo. Tubtob nga wala pagid saya sang kontra sining nagligad lamang nga Mayo 9 nga eleksyon. Ginpasalamatan man rin niya Bongbong Cham ang iya man nga pamilya ang hambay ganin niya first election ni kuno nga ti wala yan niya naupod ang iya nga amay nga si the late Mayor Oka Garin kay ti nagtaliwan man Bongbong Cham, pero ginpasalamatan rin niya ang iya nga iloy nga si San Joaquin Mayor Ninfa Garin nga amoy ang nagahatag sa suporta sa iya emotionally kag grabe man nga pagsuporta sa iya apisan nga ti wala na siya yasang amay ti ang pahayag man niya lubos man nga pagpasalamat iya sa mga tao, mga pumuluyo sa probinsya nga di dur kaangay bala nga nangin mahapos ya ang ining hatag niya sa serbisyo sa mga pumuluyo bangod man sa kooperasyon sa mga tao dari sa may probinsya sa Iloilo. Ti hambagan ni kuno sang iban kon third termer na kuno duga pigado bala ang serbisyo sang isa ka elected official, pero siya kuno ya pamatudan niya nga magapadayon siya sa pagserbisyo sa mga pumuluyo kag nagpangabay man siya sa mga pumuluyo sa probinsya nga updan siya sa gihapon agud nga mapadayon mapatigayon ang tanan nga programa nga luyag niya ti padayunon niya sa gihapon ang pagpakigbato sa women empowerment kag mapadayunon man niya nga magpakig-hinulanon, magpakig-istorya sa mga tao ngayon ay sa sektor sang edukasyon kag amo man ang legasiya sang iyang amay Bongbong Cham. Yari ba lang pagpahayag ni Vice Governor Christine Tingting Garin. Let me start by saying thank you. Salamat kid. Hanggad gid ang akon pagpasalamat kaninyo tanan sa inyo talunsay nga pag-ogyon on my journey in public service. I have been most fortunate to have been entrusted with your support of 18 years of elected service by 2025, including my start as a Greenhorn Municipal Mayor in the town of Gimbal in 2007. Salamat gid sa pagsarig kag pag-imaw kanakon sa aking kausa, sa aking abokasiya, kag sa aking mga programa. I will remain grateful for your overwhelming support, especially as an unopposed Vice Governor in this last election. Gani sa liwat Iloilo, probinsya kang Iloilo, salamat kag gid nga salamat. I would also like to thank most especially my family, sa akin pamilya. This election has been a challenge for us. Kay this is the first time nga election nga wala namon na imaw ang amon tatay nga si Oka Garin. Thank you, Father, for the spiritual guidance. And I'd also like to thank my mother for the emotional guidance. Diyaman ang aking makabugtuan kay Richard, kay Jennifer, and of course, si Kong Sharon Garin also with us today. Pasalamat man ako to all my in-laws, kay Janet, and here with us is Congressman Lex Colada of Ambiswa Party List. Salamat kid. And Rigyaman, ang aking mga hinablos si Celine kag si Alex Colada. Together, you have made this journey easier and more fulfilling as public servants. Secondly, I would also like to take this chance to pledge my continued service to all of you. Duro ang gahambal, ako na basta third term, marigani nagapigado ron ng serbisyo publiko because on his being on the last term. I don't know kung tuod sa iban, pero kanakan hindi matuod. I will continue to serve you with vigor and enthusiasm for the next 3 terms that I am with you. Sa mga taga-probinsya kay Iloilo, sarigin nyo kami. Kami imaw ang ating board members, the 14 Sangguniang Panlalawigan, together with our Governor, Governor Toto Defensor, nga mapadayon ang pagserbisyo to the best of our ability to the province of Iloilo. Aside from doing the usual things pursuant to my mandate as your Vice Governor and as the presiding officer of the Sangguniang Panlalawigan, I will continue to work to advocate for my advocacies and causes I am very close with. I will continue to work for women empowerment where I find affinity and relevance. I will continue to work with the people in the sector of education, knowing the importance and value of learning in shaping our communities.
In terms of social services, I will continue to help the least of our brethren and continue on with the programs and the legacy of my father, Oka Garin. Time and again, it has been a great ride, and so I make this commitment to give back and pay it forward the best way I could. For sure, ready to serve and most ready to be of service again. And lastly, I call upon you to rally behind us in all these endeavors we wish to undertake from now on. Government and governance are nothing without the very necessary and main ingredient, which is you, the people. Kinahanglan namin kamo para sa katumanan sang aton handom. Together, let us lift the province of Iloilo into greater heights and the Ilonggo nation stronger. Mabuhay ang probinsya ng Iloilo. Halin liwat sa alibuton ng aking tagipusoon. Salamat, salamat, salamat kid. To God be the glory. Napatian, Bobocham, si Iloilo Vice Governor Christine Garin. Samtang, Hindi ko doon saya parehas ang iban nga mga opisyal nga kon last termer na gani do nagataahaw kag nagapigaw ro niya pagserbisyo. Sa baylo kuno niya mas manami pigi kunong panerbisyo ni Vice Gov Tingting. Amo na ang iya nga pasalig sa mga pumuloyo man diri sa may probinsya sang Iloilo kay ti mo na sa iban nga daan, especially wala pa nga daan sang siya sang kontra Bobocham ti iyaya kun nagadumdum ang iban nga dito dudulaan siya gana sa pagserbisyo sa mga tao, pero siya hindi pamatudan niya nga ti padayon siya nga magapangalagad para sa mga pumuloyo Bobocham. Kag ang isa pagit nagpahayag man diri si Senator Sonny Angara bilang siya ang nag-administer sa pag-took oath sa sining mga sanggunian panlalawigan members and also kay Governor Defensor and Vice Governor Christine Garin. Gindayaw ya dari niya Bobocham ang si Vice Governor Garin kag si Iloilo Governor Defensor nga wala sa ang kontra sa nagliligad nga eleksyon. Kaya di nagapakita lang ni kuno nga dutanan nga mga tao diri sa may probinsya bilib sa serbisyo nga hinimuan sang Nanday Garin kag Governor Defensor Bobocham kay ti wala sila sang kontra magluwas sina. Gindayaw man diri niya ang improvement sang Iloilo kay last time kuno nga pagkadto niya diri do grabe pa kuno ang traffic. Sang halin siya sa Iloilo International Airport padulong dari abi sa may sa iya kuno abi nga hotel dari sa may syudad ti subog ya maka 15 minutes sa makakadto na siya kuno sa iya nga hotel, hindi ka ngay before nga 45 minutes to 1 hour. Dari naman kuno nagapakita nga very visible ang hinimuan sa mga opisyales sang probinsya sang Iloilo. Mangingani si Senator Franklin Drilon dayaw man ni Senator Sonny Angara bangod sa sining mga projects like for example mga flyover and also ang Iloilo Convention Center nga ti makitaan gid yakon sa diin kuno nagakadto ang kwarta sang tawo Bobocham nga ti mapuslan man sang probinsya, mapuslan man sa syudad sang Iloilo. Kag sa subong nga daan pahayag dari ni Senator Sonny Angara bangod nga ti nadugangan pagid sang isa naman ka congressman ang bahin sang Iloilo sa pagpangalagad naman abi ni Jojo Ang nga amoya ang representative sang Uswag Iloilo Party List. Tinagalaom si Senator Sonny Angara nga mas madamo pagid nga mga projects kag programs ang matigayon dari sa may probinsya sang Iloilo Bobocham. LPTRT pa lang si Senator Sonny Angara gintuso yan ni ang 417.9 million pesos nga pondo para sa mga district hospitals diri sa may probinsya sang Iloilo nga nasulod ya sa 2022 budget. Nagpasalig diri siya Bobocham nga sa masunod nga 3 ka tuig samtang nga yara pa siya sa Senado, padayon siya nga magabulig sa Iloilo. Yari ang pagpahayag ni Senator Sonny Angara. This day belongs to the elected officials of Iloilo Province, and it is a famous and historic day because I can't remember the last time a governor of such a large province and his vice governor ran uncontested. I think it is a tribute to your performance. Na bilib po ang tao sa inyo, but other than that, nagkaisa po kayo.
para sa inyong probinsya, para sa inyong bansa. Congratulations. I recall coming here as a young congressman at ibang Iloilo ang nakita ko noon, ladies and gentlemen. Ang nakita kong Iloilo noon, matraffic, maliit ang kalsada, walang tubig, walang masyadong buhay, maliit ang airport. In the 15 or 20 years since then, incredible progress has come to the province of Iloilo. And it is a tribute to the leadership of the men and women who are sitting here in front of you. Palakpakan naman po natin sila. Palakpakan po ninyo ang inyong mga sarili. Sapagkat kung wala kayo, wala din po silang dito na nakupo sa mga matataas na posisyon. I'd like to make special mention of a friend, a mentor. It's no coincidence na kanina po lumanding kami ng 7:15 or 7 o'clock. 7:30, nandun na po kami sa hotel namin, nag-aalmusal na po kami. Previously, that journey would have taken 45 minutes to 1 hour. But because of the new flyover built with the help of Senator Franklin Drilon, Governor Toto Defensor, Congressman Nonoy Defensor, Vice Governor Tingting Garin, Deputy Speaker Sharon Garin, and all the elected officials, nagkaisa po kayo. And the progress of Iloilo is palpable, it is tangible, it is visible for all to see. Congratulations po sa inyong lahat. Bombo Lens? Napatian, Bombo Chum, si Senator Sonny Angara. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radyo. Bombo! Salamat kina Bombo Lindsay, pade. Isa lang ko siguro makomment ko sa kay Senator Sonny Angara. Senator, why pa magamit ang flyover nga ginpaubra ni Senator Drilon? Ang sa Aganan, kag sa Ungka, hindi pa magyan. Ang nagpahapos to sang biyahe mo, ang LPTRP. Amo tong nagpadasig sa imo sini nga nga biyahe sir kag ti kapin pagid ko naga pa way pagid managawa tawo. Way pagid managawa lakyan, ara pa na sila sa mga terminal. Sa ton sini nga mga kabumbo. Way pa magamit ang ang flyover sa Ganan kag sa Ungka, way pa pinising, way pa gani guro pinising na sa aton sinima kamo. Anyway, mo yan to, ang pilaman sa mga sitwasyon sa oath-taking ceremony ngayong patigayon sa bahin karon iya sang provincial capital. Pero isa lang sa nangin minatuod man sa payag sini ni Senator Sonny Angara ang mga proyekto sang aton sini nga mga opisyales humalin iya sa kay Senator Franklin Drilon down sa mga opisyales naton abi sa probinsya kag driman sa syudad ang proyekto nila makita gid man kag mabatyagan sa nga pumuluyo. Magluwas lang sa concreting asphalt overlay kag mga buho na bla. Mula nang hindi man mamon magwantahan ri Senator. 52 minutos na nakaligad sa takna sining las 12 driman sa pagpangalagad sa nga bombohanay sa udto. Check wanay ang patrol sa ton sini nga mga kabombo. Nagalibot karon ang patrol naton sa pagchekyar man sa mga area nga kung sa diin nagdanaw naman kasunod sa nga mamunog sini nga ulan. Check ta kayo naghulaw-hulaw nagawa ang ulan this time sa ton sini nga mga kabombo sa mga nagahulat-hulat dira. Isa lang mapalinton ko sa inyo hindi ka mo magsagad ka sulay sa ulan kay bawal magkasakit. Hilabi pa sa karon iya nga bulan sang Hunyo, pasulod kita sa Hulyo, Agosto. Simpo ini sang trangkaso. Di ko magsimpo sang trangkaso, gamay lang aso siburo imo kag nagatrabaho ikaw. I-require ikaw sang management yung magpaswab. Bauti laban mapasitive kagid sina sa aton siniya nga mga kabumbo. Gani hindi gid kamo magsulay sa ulan inang alang-alang kon mabasa ka pagabot mo sa inyo sini nga puloy-an. Ipaligo na lang dayon sa aton sini nga mga kabumbo. Oras 54 minutos na kaligad sa takna sini nga alas 12. Standby kay i-check naton ang koneksyon naton sa patrol
with the Bombo Rexy Teves sa pagplastar man sa mga impormasyon kag situationer report o sitwasyon sa palibot iya sang syudad sang Iloilo. Nagyan aton diri kagina sa may dalan na mapa, nagyan sa aton sini nga patrol, pakita tabla engineer. Sa may dalan mapa dira nagataob-taob naman, no? Or sa tabok lang tubang sang Sunburst Park. Nagasabaw-sabaw naman ang aton siniyang dalan o kag pila pa ka mga porsyon diri karon banwa sang mga mayor nga dalanon sa palibot sa syudad sa Iloilo ang makita naton nga danaw. May mga area man nga kun sa di nagdanaw pero madasig naman nga nag-subside sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ini for information lang sa aton sini nga mga kabombo kay kon ginhulat nimo nga magulaw ang ulan kag may plano ikaw nga magbiyahe mapalinto naton sa inyo, no? Kun diin nga mga lugar, kun diin nga mga mayor nga dalanon ang nagadanaw-danaw sa sini nga mga tinion. Check ta si Bombo Rexy Teves direktamente karon sa patrol. Bombo Rex, sa report ta please kamin. Yes, bu chap, nagyayari kita sa buong sa bayan sa Valeria Street, kung saliin, magkitaan din sa buong natin yung sitwasyon nga damulaan naman, no? Pag naglibot kita sa nailain naman ng mga street diri sa syudad sa Iloilo, para sa Mapa Street, General Luna Street, Lidisma Street, makitaan mo natin buong chap nga talabanan, gidadaw alusan gid nga bilog gid sa syudad sa Iloilo, iba sa nang gid sa gamay lang gid nga maulanon, no? Sa madasig lang gid nga maulanon. Pero diri yun natin makita ano bang siya nga kung ano pagid kung grabe pagid ano pagid ayhan nga mas grabe pagid ang nagulan. Pero sa last time nga natabo sang ligan ng mga simana, biskan wala to gani gaulan pero nakakibot kita nga grabe ang pagbaha. Basta sa amot ng tingong nga tama kainit. Pero subong naman nga nagainulan, ang ibang di mga bahin di sa mga manubo nga parte sa syudad diri sang Iloilo, makita naton diri bumot siyam nga nagabaha. Labi na gid sa bahin sang Iloilo Terminal nga expectaron gid naton dara basta isa na muni ka gamay nga paniliti o nga ulan. Expectaron gid naton bumot siyam nga magabaha gid bumot siyam. All right. Ang sa iban pa diri sa buong tingog bumutag diri sa Delgado, makita man diri nato no nga sa Valeria Street nga epektado man di kaya min basa mo di isang ulan kay tungod makita diri nato nga pasalamat man kita nga kay tungod wala diri nagbaha kay tungod biskan sa gamay lang gid nga tingog nga nagulan no kay wala kita di nakaangkol sang baha para sa ligan ng mga simana. All right. Hindi si Bombo Rex Teves nagigan diri sa live sa Valeria Street para sa bumisang radyo ng Pilipinas kay consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo. Salamat Bombo Rex Teves sa situationera report sa aton sini nga mga kabombo. Pagabalik ta, istoryahan ta dire si Kagawad City Councilor-elect Plaridel Nava nag-approach sa kay Congresswoman Jam Baronda kagapon. Nag-agbay si Kagawad Pla, nag-agbay man si Kong Jamjam, nagbiso-biso pa si Kagawad Pla sa kay Doktora Julie Barondang Iloy ni Congresswoman Jam sa tubang ni Vice Mayor Jeffrey Ganson sa aton sini nga mga kabombo. Tigapon hambal ni Congresswoman Jam sinya way ko gid mabatian ang bilog niya nga ginambal sa kon kay dumagahod kag pero hambal niya sinya para sa pumuluyo kag unity ni kuno damo sina. Anyway, i-check taman karon kung ano ang nagtulod abi sa kay Kagawad Dapla Dava. At the same time, anong ginambal niya sa kay Congresswoman Jam sa aton sini mga kabombo. Balikan tayo ni matapos sa mga importante nga mga panumdumang oras. Savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon.
Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kanami gidya Ang panunumpa, the inaugural of Ferdinand Romualdez Marcos Jr., 17th President of the Republic of the Philippines. Maging bahagi ng kasaysayan. Tumutok sa gagawing blow-by-blow coverage ng mga Bombo Radio at Star FM stations sa inaugurasyon ng susunod na presidente mula mismo sa National Museum sa Maynila. Hindi lamang mapapakinggan, mapapanood din sa mga digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Ang panunumpa, the inaugural of Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Tandaan, sa Hunyo 30, araw ng Huwebes, simula alas 11 ng umaga, dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sabi ng simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa Subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sa gwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa,
mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala, himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabala ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout? Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss.
Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig Sa Bomborachi, Iloilo, Philippine Standard Time, 13 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bomboray sa udto sa New FM Bomborachi, Iloilo. Standby na sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Sa nakaligad sining mga nabanta naton gro, sobra naman iya 5 ka tuig. Nangin hindi maayo ang pagtamdanay sang sadto very close friend
And di naman lipo, di balo sa mga kabumbo naton diri sa syudad sa Iloilo. Hilabi pa sa mga tawo nga lapit man sa ila. But may pila ka mga sirkumstansya kag mga hitabo nga naguba ang malawig kag suod nga pag-abyanay sining duha ka mga opisyales sang syudad sang Iloilo. Ginatumod naton diri Congresswoman Jan Baronda and Councilor-elect Plaridel Nava. There were times nga ti madumduman ta pa sa mga previous interviews naton sa kay Kagawad Pla nga hospital si Congresswoman Jam, si Kagawad Pla pa gani nagabantay, nagapulaw sa ospital sa pagpatod man sa kung ano kaso ang ila sini nga pag-abyanay nga duwa sadto. But sa nasiling na naton sa kung ano man nga mga sirkumstansya kag gitabo do gulpiada lang na hurug paas ini kag nangin in a way dumamba naton nga mortal enemy ni Kagawad Pla si Congresswoman Jam, pero gulpiada lang ang nagbag-o ini kagapon sa oath-taking ceremony sang mismo si Kagawad Pla ang nag-extend sang friendly gesture nagpadulong sa kay Congresswoman Jam, nag-agbay man sa Congresswoman Jam kag may ginhutek kag nagbiso-biso sa kay Dr. Julie Baronda. Kung ano man nag-transpire dito, mas mayo kung direkta naton nga mabatian sa mga hurubaton pabla direct from the horse's mouth. We have on the line, live karon sa aton sa nga pagpangalagad via Facebook Live si Iloilo City Councilor-elect Plaridel Nava. Kagawad, si Bombo Cham, mayong hapon, welcome sa Bumbuanay Soto. Ay, Bombo Cham, mayong hapon sa imong mga salamate. Siguro nabatian mo man ang introduction ko kag ma-agree ka man sa ako nga do bisan medyo kulang-kulang pero do insakto man as I describe sang friendship ninyo sadto ni Congresswoman Jam Kagawad Pla. That is correct, Bombo Champ, no? Malapit ito ni nga duwa. Even after na perdi siya sang 2010, we continue to maintain our friendship. No? Maninoy ako sang bata niya, maninay siya sang bata ko nga duwagit kabilog. Pag kung anong mga problema niya, ara man kita. Kung anong problema ko, ara man siya. So, mayugid ang relasyonis namon sa una. Okay. Fast forward kita, Kagawad Pla, kagapon, ano gid ang natabo kay ang nakapture sang ang mga netizens ang pag-extend nimo sang friendly gesture towards Lone District Congresswoman Jan Baronda, Kagawad Pla? Well, it was spontaneous, no? It was an act of civility. Kaya hindi man lang si Congresswoman ang gin-approach naton, kaya gin-kupaan, kaya gin-kamusta. Even si Mayor Jerry Treñas, we extended our hand, pinistorya ko siya. And, even si Madam Rosalie Treñas, pinistorya ako sa iya. Tanan nga kabataan ni Mayor Treñas, pangamusta ko. Istorya kami ni Councilor Miguel Treñas. Gusto ang mga kapitan, no? Kapitan ko sa eleksyon nga nalampusan sa Indian Mingo, kupan ko man, nagamba ko sa iya nga, pasensya lang ka, kaya sa eleksyon, pero digid ka init. No? Mga kapitan ko, pinangkamusta naman. So, inaya-adlaw balaan sa mga kunsadiin, nga tanan kami tililipon, ang mayor nagapanawagan sa united effort para sa syudad. Si Congresswoman Baronda nagapanawagan sa unit team sa syudad. So who am I to refuse, no? So I just want to let the people know, nakikita subong, hindi nakitaya, unlike before the past 3 years nga naging kritika kita sa kay Mayor Treñas, kay Congresswoman Baronda. Subong lain ang atong sitwasyon, we are already an elected public official. Hindi nakitaya civilian kag taxpayer sa una nga we can do anything we want. Subong we are bounded by the rules, ethical standards ng isa ka public official. And most of all, hindi kita gusto mang-create impression sa pumuluyo na do forever, amo nang matabo sa syudad, na do gamo lang perme, do may konflikto, do may tension sa amo ng mga public official. Kailangan makita man nila na while nag-perform ako bilang fiscalizer, nami gid nga may ara sang open communication with the other group, no? Kung opposition ako, kung para sa syudad, I will always willing to cooperate with the administration.
panugod na bala ini, Councilor, sang personal, kung hindi man personal, bibilang isa ka elected official na ngati maayo na ang mangin imo sining relasyon sa mga sadto ti imo sini iyang gina criticize, ginatukso sa kung ano man ang nakita mo nga diferensya sa ila sining ginatrabaho samtang nga yara sila sa pwesto, Kagawad Pla. Madalom ang hiwa sang amon nga mga pilas, no. Ako napilasan ko si Mayor Treñas sa Madalom, napilasan ko si Congresswoman sa Madalom, ako napilasan naman ako nila, especially ni Congresswoman Baronda. Medyo ang pilas ara pa, but the wounds will be healed eventually by time. So only time will tell, no? Hindi man na siya mo nakahapos nga overnight makuha mo ina. But at least I can show to them, hindi ako yung combative na tao. Because almost always, amo nang ginahambal nila nga kunara ko, tensyonado ang tanan. Because they thought that akong create sang gamo, akong kumpisa, akong reactant, ako ang combatant. I just want to show to them that there's nothing to worry kunara ko. Hindi sila dapat matensyon, madula. Iti kahapon, for the first time after sa election, nagtulupaday kami ni Mayor Treñas, kadumduman mo to sang proclamation lang nagliga to, tapos na ganing election, proclamation, nakatension pa kami. Yes, oo. Nagka-problema pa kami. So, I want to make the first move to show to them that there's nothing to worry. We are now all have the mandate from the people, and siguro gusto na sang peace of mind. Gusto sang pumuluyo, katawahayan sa syudad, gusto lang sang pumuluyo, we will just render genuine public service. Kung may tuloksoon, I will still do that. Kung sala, I will still voice out. Pero kung maayo para sa syudad, wala agad rason para maggamo ang syudad. I just want to discharge my function peacefully, nga wala kita sang may ginatapakan nga magalain sang buot sa ato. So that's the first step, no? At least kung may ilanlan si Congresswoman Baronda nga approval sa mga proyekto nga mag-agi sa konseho, makasalig siya nga kung maayo ara kita dira para magbulig. At least may open na relationship between us as public official. Pero sa mga natabo na before, let's allow time to heal our wounds. Speaking sang wounds, kung literal mo nga i-describe, abi, Kagawad, kiti kung may pilas ka, may ara na nga, kung bag-o pa lang, doon nagadugo pa, ligaran sabi mga 2-3 kadlaw, or bisan hindi man amo sinakalawig, ang pilas nagangot-ngot pa, ligaran sa mga inadlaw pagid kung ginabulong man, amat-amat na nga nagasira. Ang pilas nga na namin mo, nga natugas mo ni Congresswoman Jam, ni Mayor Jerry Treñas, anong estado sumong nagangot-ngot pa bala kung nagahimali na, Kagawad? Po, not so much kay Mayor Treñas, kay si Mayor Treñas abi is a kind of person nga pag siya ever since grabe ko mag-critic sa iya, pero never man siya responde gid sa masakit, no. Do di man amo gid ang kadalom, although may matabo sa una ngati nasakitan man kita, pero not so much. Unlike kay Congresswoman Baronda nga ang amon friendship, no, ang pananaton naging pakita siya kiti ako. Tamaan ako sensitive sa mga friends ko eh. Tamaan ako ka-loyal. I can fight for my friends. Pwede ko pang imatsa na ang pangsuod kong abyan. But when you betray me, that's the most difficult part para sa ako yung mag-move on. Especially nga sa ligad ng eleksyon sa 2019, nga kung madumduman ko napatay lang si Councilor Alim, may sakit sa buot. So medyo masakit pagawa. Patamba ko gani, human as we are, no? Normal lang inagabatya kita. But now that we have the mandate and pareho kami public official, I can always set aside that. Pwede ko na iyang mutang sa kilid pag magtrabaho upod sa ila para sa maayong buwas damlag sa atong syudad. Okay. Speaking sang pagtaliwan ni former Councilor Attorney Joshua Alim, no? May mga nagapahayag man ngati nagbuot lang na si Kagawad Pla kay ti why na siya upod sa konseho. Anong imo sini nga mahambal dira, Councilor Pla? Well,
Hindi man ko kailangan upod, no? Para maging aggressive. Because I am always misinterpreted. People would look at me as if I am the one who always create trouble sa amon dira. But kung isipon, I am just a reactant. Because siguro gamay ang akong pasensya, malipot ang akong pasensya. Na hindi ako bati lagting, gari ako ko dayon. But eventually, I managed to do that. No? My anger management has been successful. No? Iti grabe, gito nang akong anger sa mga tao nga obra sa aton sa hindi natin magustuhan. But even if alone, so ako lang isa sa una, di man tuya combatant si Councilor Alim. Si Councilor Alim tuya manog tambag lang tuya nako, manog pacify nako, manog cool down sa akon emotions. But eventually, I have learned to cool it down. No? Unlike before, nga grabe gid. Pero subong, I don't need somebody para magpugong sa akon. Especially nga, ako kung gusto ako, I will really fight for that. And hindi sila dapat magpa-stress o magpag-worry. Yan ba ko, wala naman tigta bata. No? I'll be 50 years old. So sino nga tao nga na sa mo ng edad na gusto permi gamo. So basta ano lang, gusto lang tanan, mayo lang ang pagtamdanay. Wala lang sang insultuhanay, wala lang sang buliyay. I will be a peaceful person. Kaya wala man kabati iban nga gabuli kita nga wala rason o gaaway kita nga wala rason. So I will be a peaceful man in the city council. I will help those neophyte councilors. In fact, ipasalig ko si Miguel, si Councilor Miguel Treñas, because almost makita ko sa mga posts ng ibang na tao nagapaaway ng kasi nga si Miguel na kaluluoy gina sa kinaba, makapungko lang. I think that's a wrong perception. Hindi man naman ang akon karakter nga to belittle kapakoyan ang akon kulig sa konseho kag mag-grandstanding ra. Abalayan ko si Councilor Miguel Treñas that I will guide them. I will be their manong sa konseho bilang senior nga member sa council inog 4th term ni naton. There's nothing to worry. We can be friends inside the city council. I can guide them. I can always give advices to them kung anong husto nga proseso. But I will never insult them. No? Sa mga bataon dira, wala gid yang irason. Di man na yung mga akong attitude nga at their expense ipakita ko sa pumuyo ko ako gilang alam-alam. I will not do that. That's why I appreciate man si Miguel, and I also appreciate the fact that the son of our mayor is very humble. No? In fact, nag-address sa akon na tito pa na siya magtawag. So, I will be there for them, for the young people, for the young councilors. Hindi natin ubrahon ang ginahambas ng iban. Napakoyan to sila, insultuhon to sa konseho. That will never happen na Bombochang. Okay. Na-mentionar mo nga I can be their friend sa council, inside the council, sagwa abi sa council, pwede ka man nila ma-approach, gamangin mayo ang inyo sining pagtandanay sa mga kaupod mo nga konsehal, kagawdpla? Oh yes, any time of the day, no? Wala gid na problema sa akon nga Bombochang. Basta kilanlan nila bulig, I will be there para buligan sila. Basta ba ko gani, ang qualification always is basta para sa syudad, para sa aton pumuluyo. Hindi ako magpangduwa-duwa nga magbulig. Ara ako dira Bombochang to share with our knowledge. Okay. 28 na subong, duduha na lang katulog, mapungko na ikaw officially as city councilor. Siguro may mga ginapinsar ka naman nga kung anong buhaton nimo sa unang adlaw sa pag-umpisa sa imo siniyang nga termino as city councilor. Kagawdpla, sir. Yes, no, karon sa hapon medyo manghimos na to ni Councilor Akap ang buslan ko, ang staff ko ato sa City Hall gahulat para manglimpyo, para may transition kami sa mga properties. Batopong ko naton sa June 30, I will take a second hard look on the LPTRP. Basahon ko liwat, tunan ko maayo kung paano natin ma-cure ang mga depekto ng mga loopholes. Ikaduha, ang aton Iloilo City Community College, which is amo ng akon gid nga yung pabugal na napapasar naton. May mga ara problema nga nabaton naton sa City College, and I will look into that, no, kung anong ma-recommend naton. Ikatatlo, I would like to review, basahon ko ang terms of reference
sang PPP, sang SM, kag sang syudad, sang Iloilo. We have done that before and kadamo so na issue about highly disadvantageous ang among kontrata. But basi buong basi gin-rectify nila, basi maayo na ang kontrata, I will review that para di man magdihado ang atong mga syudad. So mula lang 3 important measures na nga na yung nagtatunan. Kapag tunan natin na Bombocham. Since nga tinumay init-init pa yung LPTRP, hingagaw ko lang ang mga palamang kutanon sa imo, Councilor Pla. May mga nakalapot naman sa imo nga information, reklamo, sentimiento, kay hindi malipod si Balo sa mga kabombo naton, diri sa syudad sa Iloilo nga nangin committee chairman on transportation ikaw during the time nga ikaw ang konsyal, Councilor Pla. Yes, no, kadamo sa transport group nag-ayo o mag-audience sa aton, but I told them na wala po na lang maka-officially makapungko ako because di ba ko gusto nga wala pa takapungko duga no nakita duga sako nakita no. So I expect na anytime after makapungko kita makamit kita magtun-an naton. I experience yata for 3 years as chairman sa transportation. I hope makabulig ina no. Naintindihan ko gigi ang landscape sa transport sector. Amo na ko nga na-survive kong 3 years na wala reklamo, mayong relasyon natin sa mga transport group because naintindihan ko ang ilabalatsagon, natunan ko maayo ang sistema sa transportasyon sa syudad. As a matter of fact, I must admit that ang Mega World, actually ako na ordinansa ang pagpasara sa pagpili sa Mega World bilang pilot ng terminal hub. Yung sisaon mong ordinansa nga natuhaw ang Omega World, ang ordinansa is sponsored by me because at that time, sa simpo ni Mayor Mabilog na foresee na ina, na-anticipate na ina, ining local transport plan, no? Ang Mega World, amo that time, during public hearing, amo na ang ginpili sa LTFRB, sa DOTR, na manging pilot. And I do not know nga kali pilot lang siya that time, though ubrahon na siya na testingan sa anay. And eventually siguro nung decide ang city government na ubraw naging siya nga permanente na terminal hub para sa LPTRP. All right. Sige. Looking forward sa luwat sa imo sining pagpanumalik dira sa City Council. Councilor Pla, salamat kid sa tiyempo as always ginatag ni mo sa Bombo Radio. Mayong hapon, God bless and good luck. Salamat kid Bombo Champ, mabuhay ang Bombo Radio. Mayong hapon. Deriwavit si Iloilo City Councilor-elect Plaridel Nava. Kaya ang balyasin niya kung serbisyo sa pumuloy sa syudad sa Iloilo sa aton sini makabombo, iset aside ko ining mga konflikto namon iasadto. Partikularmente sa bahin abi karon iya ni Congresswoman Jam. Sinya kay mas maayo kung may bukas ka komunikasyon bilang mga public official, public servant para nga hindi mangin upang sa kaayuhan sa mga pumuluyo diri sa syudad. Amo niyang hambal ni Kagawad Pla. Ti naghambal man siya gani nga hindi na iya matuod kag hindi na matabo nga ang mga opinyon sang mga netizens o riban dira nga tawo nga tapos gining mga neophyte councilor ni kay Kagawad Pla kay nakasulod siya pang husisaon niya gini todo pa kahuyan niya gini sa konsiyo. Tibatian nyo man ang pahayag ni Kagawad Pla. Nya hindi ina matabo sa baylo nya I will be their manong sa City Council. Gaidan niya, no? Kagti, kung fight ka sa City Council, sa bisan diin man lang siguro, nagakinahanglan mo giniasang makabig naton guidance, mentor, para nga palapitan mo, just like Senator Bato de la Rosa, Blambalias, hindi ka mo magpadaso-daso sa mga bagito, sa mga neophyte nga senador, hindi ka mo magpadaso-daso, dira, no? Nga dapat panilag, pamati, pamangkot. Gindayaw yaman si Senator Frank Drilon nga amo kuno tong giyaman sa iya. By this time basi amo maning matabo sa kay Kagawad Pla nga mga bagwanon sini nga mga konsehal dirati. Kinanglaman nila sang guidance kag mentoring ni Kagawad na Plaridel Nava.
tiwai na to kuno iyang ining mga pagpangpatutsada, mga pagpang-criticize kay sa nga mo sadto iya nga tsimpo ti private citizen siya mo. Subong iya, elected official na siya. Ha? So kung ano man kuno mga lihok ni Kagawad Pla sa aton sini nga mga kabumbo, maga-focus na iniya sa pumuloy sa syudad sa Iloilo. Ha? Hindi man niya kuno manug away si Kagawad Pla. Pero sa pilas to, baliya siya kay Mayor Jerry Trias to, hindi tama gid katanto. Pero kay Congressman Jamti, medyo madalom-dalom ko na Kagati, ang tsimpo na lang kuno bala nga magpaayos ang pilas nga natugan ni Congresswoman Jam kay Councilor Plaridal Napa. Ang aton man lang sila Adria assurance nga ang aton sini nga mga opisyales may harmonious working relationship. Kay kung nagabinangigay na sila, hilabi pa kon personal interest, hindi na healthy sa ila sini nga working relationship, kag hindi naman inayamangin healthy para sa pumuluyo. Sa aton sini nga mga kabombo. So tikabay pa nga ti mayara sang fiscalizer dira sa City Council, tanan-tanan iya mag-agi sa constructive criticism kag objective ang husisa kag pagtukso sa pananglitan nga mga masiplatan dira nga ti do disadvantageous para iya sa pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Ti sa pagpungko ni Kagawad Pla, tatlo ka mga punto or tatlo sini ka mga luyag niya gid i-review amo tong LPTRP, ang Iloilo City College kag ang PPP sa duha ka mga merkado naton diri sa syudad sa Iloilo. No? Basahon niya kuno liwaton, anya liwat, no? Kagati kun may makita dira sa nga disadvantageous para iya sa pumuluyo, iya ining tingwaan nga matadlong ikag para nga mangin advantageous isa pumuluyo Kay tiyo pumuluyo karon nga ginaserbisyuhan niya mo. Hindi ba? Sa aton sini nga mga kabumbo. Sa nasiling na naton, why naman kita iya sang ginapangita pagin nga kun ano sa bahin sang aton sini mga opisyal, kundi tungdan lang nila ang ila sini nga trabaho, ang ila sini nga responsibilidad. Kag ang ila sini iya nga dapat ikonsiderar sa tagsa sini ka mga pulisa, regulasyon, ordinansa nga ila sini ipasar dira iya sa sangguniang panlungsod nagakadapat gid sinadri nga magpangibabaw ang interes sang pumuluyo sa syudad sa Iloilo. 37 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga launa diri man sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sini nga mga kabombo. Pagbalik naton banwa, istoryahan ta. Ang Philippine Drug Enforcement Agency nagpatigayon sang distraction sang mga recoveries sa mga nagkalilain sini iyang operation nga ilaman sini nga gin patigayon, destruction of dangerous drugs. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdum. Ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung nagacramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor
kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makita-na, ilabi na online. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani ilikawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 48 minutos na nakalikan sa takna sining alauna.
Balik diri sa pagpangalagad sa bombo anay sa udto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Checkeron taning balita dito sa may Texas sa Estados Unidos. Ini kasunod sa mambal naton baw makasiligbi man sini karon nga hitabo mako nimo mga 46 to katawo sa sulod iya sang isa ka container or tractor trailer. Oh? Nasapwan sini nga mga may mga nagkalamatayo. Do anong tabo ni nga ara sila sa sulod to? Sa aton sin makabombo may dugang nga mga impormasyon diri aton iyang Bombo International Correspondent direktamente karon sa bahin iya sa Estados Unidos si Bombo International Correspondent Pinoy Gonzales live karon via Messenger sa aton sini nga pagpangalagad syempre live man sa aton sini nga Facebook Live subong iyang pagpalayag sa Bombo na isod to. Mayong oras dira Bombo International Correspondent Pinoy Gonzales sir. Si Bombo Cham ini sa Bombo Radyo Iloilo. Yes, good afternoon Bombo Cham. Good afternoon naman sa aton tanan listeners sa Bombo Radyo Iloilo. What's the latest karon? May kantanan sa sining pagkasapo sang bangkay sa mga migrants sa dira sa may Texas area, Sir Pinoy? Yes, 46 gid Bombo Cham, 46 gid patay nga illegal nga mga alien, nga mga immigrants nga halin sa Latin America or sa Central America. Amo ini ang mga nasyon sing Ecuador, Guatemala, Nicaragua, no, pakadto na sa Mexico. Amo ini sila ang tawag ni ang mga nagasakay dira, no, laban-laban na nag-cross na sila halin sa Mexico pakadto sing border sing Amerika. Nga pag-abot dito sing kagahon, no, nagginpasakay ini sila sa container nga 40-footer nga container van. Ang 18-wheeler bla nga mga 18-wheeler nga mga truck bla, no, nga may mga hiligdaan, may TV ina, may katri ina sa sulod, no, ay tek na yung mga truck na mahal na mga truck ina Bombo Cham, no, amo na tawag na sila tractor trailer. Kay ti ginakuha nila mo ginabutong nila ni mga trailer ng mga dagko ni mga 40-footer ng mga van ini nga nakarga sa likod nila. Amo ini so ginasok ina sila dira mga 62 ina sa tanan Bombo Cham. Ug galing sa hindi mayong pagplano siguro sing driver nga ginhire ni sing mga smuggler, human smuggler Bombo Cham, no, napatay ini sila bangod sing kainit sa sulod sing traktor sing tuwag ni sing 40-footer nga van. Iti diri sa Texas subong adlaw Bombo Cham takalabot diri kuan mo 105 degrees Fahrenheit daw mga 40 degrees centigrade ina siya. Di ko magsulod ikaw sa van sobra ina siya 40. Kalabot na siya 45, 50. Di daw ginluto ikaw na hindi sila kagwad sa van kay sirado ina dira sa likod. Ni kandado ina siya Bombo Cham. Di ang driver iya pagpundo ya dito sa isa ka lugar sa isa ka train yard na way sa mga tao kay dira nang napapanaog ang mga illegal pag-abot dira sa mga illegal may ka-pick up na sila, no, o kun nga kadtos la kondiin nga mga parte sing Texas, no, especially San Antonio damo dira illegal immigrants, no, kita ya patay. Di lagyo siya way siya madakpan na pangita kundi sa Subon yung balang kung sino siya, no, puti patay 16 ang sa ospital Subong. Bombo Cham, masakit-sakit lang sini sa Pinoy kiti may mga kabataan nga nalakip sa sining 46 ka mga persona, mga migrante nga kung tani tuyo sini nila ma-cross sa border at iugaling kung ano man tuyang sistema to basi kung baguanon ining driver nga ti naglabot sa punto nga nagkalamatay ito yung karga nila kaya ang pagkaibalo naton hindi lang amo sini isa kagayunan nga may mga ginagamit ining mga container van sa pag-cross sa border halin sa Mexico pakadto iya sa Estados Unidos sa Sir Pinoy. Yes, adlaw hindi ka katabo Bombo Cham. No, hindi na simana o binulan, adlaw, no, ginapabayaan lang sa administrasyon ni President Joe Biden nga makasulod sila. Tapos, kung di sila madakpan, especially gabi sila gamot, nga sulod sila sa mga truck, nga may kasugat sa ilang ara sa mga pick-up, sa mga tuwag ni mga SUV, isa sulod sing SUV, one time to dakpan, pila sila nagasakay, sobra 30, imaginable SUV,
30 ganinasok sila. Ang iba na da, pag cross sa border, nga kulang-kulang bayati, makalkat sila pasulod. Ang tawag sa ila, leatherbox. Nga tawag leatherbox, bangod nga tawag ni, puros laga jacket, sunsulod sila na sa mga balay-balay, sing mga tag-iya, sing mga kunutaan lang, nasudlan sing mga kabayo, mga baka, o kung abandon ng mga balay-balay. Dati, ang ginahimok isa sa mga farmers, no, inabutangan nila na sing tubig. Na naluoy man sila kisa sa mga illegal nga nika-cross. Pero hindi na sila gusto nga mag-cross ini mga illegal, no, sa ila kadutaan. Ay kisa kadamo kadula na pangdala nila. Hindi man tanang nga mga mayo, hindi man tanang nga mga illegal ni mayo. Laban-laban sila ni mga kriminal, mga plagyo dito sa Mexico. Momo Champ. Okay. So, ano karon dira ang lihok sang mga opisyales, Sir Pinoy, sabahin karon iya sang Texas, particularmente dito iya sa may San Antonio? Dati, subong, hindi nila mabalaan kung sino yung mga smuggler niya, although may mga suspitsya siya kung sino. Iti, damo ni cartel ni siya Mga baka cartel gani, no, kontrolado, no, sing isa ka grupo, ang isa ka area, sa isa naman dito ka area, kontrolado mo sa isa ka grupo, no, dira nagalusot ng mga drugs, dira nagalusot ng mga human smuggling, no, ti, laban-laban ni kay ina pa lang, tanan nga truck galagi, ginapang-check na ang iya nga sulod sa likod. Lantaw nila, laban-laban. Kung may mga tawag ni, may mga illegal, dakop gina kay na. Kasi nga may mga balita na galing, no? Puti kay dako nga balita, amo ni ang 46 na patay. 2017, may natabo man ini, no? Mga 17 na patay. 2019, may napatay man, mga 30 man. No po nadakpan ng mga driver ini. Tiging pangkasuhan mga driver ni kaluluoy lang, kaya tiga-drive sila, no? Pwede ba sila yang nagpatabok sini? Nagatawag ni raket-raket bala kiti libo man ang kitao nila mo. O ti life sentence ini ang ginhatag sila ti kay kwan mo human smuggling. Champ. Okay. Sir Pinoy, mangkot kita kay curious kita kay sa mga nabasahan naton, naibaluan naton, may mga border patrol police nga ginatawag. How come nga sa amo sini nga mga kaygayonan may mga nagakalusot sa gyapon, sir? Dahamo sing alagyan. No, imaginable ang border lang sa Texas sa Mexico. Mambal ka lang 4,000 miles, imaginable ano klaba na. Mambal ka ina sa mga 6,000 kilometers. Kulang ang tao, kulang ang gwardya, hindi nila magwardyahan ang bilog nga border. Di lusot ina, damo gabantay na. Isa kita na sing mga kayote, tawag sinabla Champ, kayote na ido, nga wild tawag dog na sa mga smuggler, mga kayote. Oo. Di pagkita nila nga way tao, may radyo na way tao diri ka mo agi. Ti gadin laga na. Tapos na tabok na sila suba. Rio de Grande, tapos na tabok suba na. Way man sing tuwag way kudal na da, way man sing gwardya. Dudugay may nagahulat na sila nga salakyan. Pagabot sa lakyan, tidlagal na sila. Ang nakabayad, lagan sulod. Ang bayad, lakat kanto sulod. May mga telepono na sila. Oy, sugatan nyo ko kung may parinti sila. Kung wala, hala, sige lakat. Ang ilabalo na, tubig lang. Oo, hasta makalabot sila. Kung di sila kung sino, mapick up sila. Kung di na, may telepono gila ng ilang ang ginatawag ni, ginadala. Nakakag full charge. Siya. Champ. And worst of that, Sir Pinoy, hindi lamang kay mga adult ini mga nagatingwa o nagatry nga mag-cross sa border, kundi may mga dala pa ni sila nga kabataan Ang iban sini gani do mga sa mga nagliligan sini nga mga balita na basahan naton na may nagabusong tapos may nauribay pa siya nga bata, Sir Pinoy, gatabok suba para lamang maka-cross sa border, makakanto sa Estados Unidos. Yes, so okay kung magbata ka, maski isa mo lang katiil, no, gatapak sa teritoryo sa Amerika, ang bata mo American citizen na. Amo nang ilang ginatawag ni, ginaambisyon nga mag-American citizen sila. Kaya kung mag-American citizen sila, basin illegal pagsulod nila, pangud sing ilang nga bata, no, hindi sila pagpalinon sa Amerika. Amo na siya, no? Pero ang ila niya, no, ang ila plano mo obra sa mga restaurant, no, maobra sila sa mga no, kay amo nang ila mo obrahan. Mga under the table nga madil, mas lakobra sa sulod sing mga molda, kaya kanlan mo na daya, social security number, why sa social security number, kana citizen ikaw, o green card holder ka, so mo na ilang obrahan, kisa ka pamanday na sila, tapos, magiging mason sila,
Tamo si mga obra. Tapos ginabaydan na sila tayo mga $50 a day, kuno dako-dako nga obra nila mga pamanday dako dati $100 a day, why tax? Tingnan padala nila balik na sa Mexico sa pamilya nila. Dako-dako ang remittance man sing Mexico mo draman sa mga $30 billion taga tuig, dopras man sa Pilipinas. Bubutsa. All right. Sige. Sir Pinoy, thank you so much for your time kag sa mga informasyon gin-share diri sa Bombo Radio. Mayong oras gidira sa imo. God bless kag saluat salamat. Ini si Bombo Rufino Pinoy Ligarda Gonzales, nag-report pa sa Pabansang Radyo ng Pilipinas pa sa Radyo Bombo. Salamat gid sa aton sini nga Bombo International Correspondent Mr. Pinoy Ligarda Gonzales. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo tiyang balpagani sa mga authorities, no? Sa aton sini nga mga kabumbo nga mainit kung tandugon ang lawas sang mga buhi pa nga ginpangdala sa ospital. Ginalantaw diri nga heat stroke, heat exhaustion ang ginasuffer sini nila. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ang truck nga ginsakyan nila to, gin-design to para iya sa pag-refrigerate or pag-freeze. Pero sa aton sini nga mga kabumbo, wala sang visible nga air conditioning system nga nag-andar. Tido kasubong iya nga sulod sila sa oven, no? Kagagin luto. Makaluluoy manining mga mga illegal aliens, kumbaga. Di basta makabatian ko gani nga mga Meksikano, no? Mga Mexican nga luyag nga mag-cross sa border tapos nagaagi sila iya sa mga sa border gid bala mismo. Tabok sila suba just like ginambal ni Mr. Pinoy Gonzales nga amo sina, no? Tapos iban nga sakay sa trailer truck. Tikon sadto, kung madumduman nyo pa si El Chapo, bala? El Chapo? Si El Chapo, isa iya ka tawag siya gani? Ka Mexican drug lord. Leader ini siya sang kartel. Nagsikat ini si El Chapo or si Joaquin Guzman bangod sang iyas ni iyang estratehiya sa pagtransport sang kokaina, cocaine, why ni siya nagamit eroplano? Saan to nagamit sa eroplano? Pero sang ang iya sini nga mga ang iya sining operation nag-expand, nakalabot na siya sa Estados Unidos. Nagamit siya sang eroplano pero sang ulihin ang inmabudlay. Abi nyo kung anong ginimo niya, naghimo siya sang tunnel. Now, naghimo siya sang tunnel from Tijuana, Mexico to Estados Unidos. Hasta iya sa San Diego, California. Kung ang kilala ko pa, California. Ang bansang kilala ko. San Diego, California. Amo ni ang link sa aton sin magkuturan sang 2011 natukiban ining tunnel sa Tijuana, 600-yard passage linked sa warehouses sa San Diego, California kag sa Tijuana, Mexico. Equipped ini banwa sang lighting kag ventilation. Tidiri na nag-cross makadto pabalik lang da si Joaquin El Chapo Guzman sa pag-deliver sa iya sining iyang epektos sang kokaina. Tapos ang mga kabataan niya sang ulihi nakagamit man sang nasambit sini iyang tunnel para iya sa pag-operate Manila sa Estados Unidos. Gingamit man ni El Chapo Guzman, mga kabombo, ang tunnel system sa pagpalagyo niya. Nagikan sa isa ka pinakabawing kag pinakamambal na ton. Do hindi mo ma-explicar nga sahi iya sang prisuan dito sa may
Mexico? Oh? Kumbaga si El Chapo, si Joaquin Guzman, amo ni siyang King of Tunnels. Di kung diri ni nagagi ito bumbo umel ang mga illegal aliens tong luyag nga mag-cross sa border at why sila mano why sila mapatay, no? O galing kiti sa karon sinabatinyon ang 15 ka mga sophisticated tunnels ni El Chapo Guzman ang ginauyatan na karon sang federal authorities. 4 minutos na kaligad sa takna sininga, las 2. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon, bantayan sa Iban Sinmanus and Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Inis Bombo Chama Blanco Hover, nagabilin sa imo sa manay nga hapon, may God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Ang panunumpa, the inaugural of Ferdinand Romualdez Marcos Jr., 17th President of the Republic of the Philippines. Maging bahagi ng kasaysayan, tumutok sa gagawing blow-by-blow coverage ng mga Bombo Radio at Star FM stations sa inaugurasyon ng susunod na presidente mula mismo sa National Museum sa Maynila. Hindi lamang mapapakinggan, mapapanood din sa mga digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Ang panunumpa, the inaugural of Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Tandaan, sa Hunyo 30, araw ng Huwebes, simula alas 11 ng umaga, dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Anon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992.
Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo.
sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundana. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab ang Nina hapon. Good afternoon sa inyo tanan nevertheless. Welcome to KLP. This is Tita Regine. As I have just said, maulanin, base madaranan ka muda katulog, pasado alas 2 na, exactly 15 minutes after 2 o'clock, 15 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Medyo bangon-bangon na da, init na tubig, pwede nakapangape, or kung gusto ninyo, medyo cool lang, juice sa gihapon, gamayon lang ang ice. Welcome mga kabombo. Dari sa isa na naman kahapon nga mangin very exciting nga pag-updanay naton. Exciting because of the stories nga inyo nga mabutian for this afternoon. Pasalamatan naton ang aton nga mga letter senders for giving us stories, for sharing with us ang ilang mga inagyan sa kabuhi, mga natun-an nila, kag mga kumbaga napalpakan nila, pero ginashare nila sa aton so that kita would learn from their stories. Gani, kung kamo dira may araman nga mga inagyan sa kabuhi, share it with us. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man mahilig ka mga magsulat sa gihapon, especially ang aton nga mga senior citizens. No problemo. Sige, isulat ang inyong mga istorya and then ipadala na ina care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you very much, Gid, sa tanan nga mga sululat diri sa aton and especially sa mga nagaupo diri sa aton every afternoon. Halin Lunes, tub-tub Sabado. Again, ini si Tita Regine para sa kahapon lamang program diri sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo. Ari na ang akon nga ambahanon nga ipabati para sa inyo. Hindi ako ang nag-amba, of course. This is from the Bomba Music Festival from Agnes Garrett Joy Bobier. Ang sabi mo sa akin. Good afternoon.
Agnes Joy Bovier from the Bombo Music Festival, ang sabi mo sa akin, two things. Pwede man nga may nagpromesa sa imo tapos he didn't make good of his promise, or pwede man, no, ang sabi mo sa akin, may nagmarites bali sa imo. Careful, careful. Alas 2:22 ang ato nga oras. Ari na ang ato nga first story para sa sining hapon, and this is from FMB, sa 4th District of Iloilo. Dear Tita Regine. Tita Regine, here I am again. Musta na ka mo? Nainganyo mo na naman ako para nga magsulat sa mga program, Tita Reg. Ang ako nga i-share, party sa ako nga Papa Bal. Tita, si Papa, mapinalanggaon, caring, supportive, ka-joker. Ako gali si FMB sa 4th District of Iloilo. Sa una, Tita, masiling ko na medyo hamungaya ang kabuhi namon. Sang ako pa lang. Bale, may manghod na ako that time, pero 5 days lang sa MJ. Gagin pahulam sa amon. Gagin kuha na siya sa makagagahom sa amon. Tita Regine, sa nagdako na ako, ginatawgan na ni Papa si Mama nga maapas kami sa iya sa may Lapaz Terminal. Kay may mall sa atubang ka terminal day Papa. Si Papa Bal, isa ka van driver sang una. Kag sang una, may tiyanggi kami. Kag amo pagid na ang rason, kun nga nga kada simana, kag kada maghambal si Papa nga maapas kami sa iya, nagaapas kami. Medyo naglaka na lang ang pag-apas namon sang nag-start ako. Eskwela. Pero sang daycare ako, kada aga lang na ang klase ko. Kundi hapon, makaapas pa kami ni Mama kay Papa sa La Paz. Pero sang kinder na ako, sa madumduman ko, kung Monday to Thursday, panghapon ang klase ko. Kag kung Friday, tingob na ang pangaga, kag ang panghapon. Kundi, hindi kami kaapas kay Papa. Isa pa, Tita Regine, sang tunga-tunga ka school year ko, sang daycare ako, nagbata si Mama kay JC. Pero, maski nagbata si Mama kay JC, nagaapas pa kami kay Papa. Kung kaisa gani, wala ako gaupod, kay may klase. Kag kung kailangan nila, nga ipa-monthly check-up si JC. Kag balaan ko, nga may activity sa eskwelahan, wala na lang ako gaupod. Balan mo, Tita, may buho ang heart ni JC. So, amo na, kinahanglan nila nga ipa-check up every month si JC. Kagusto ko man mag-focus sa studies ko. So nagsugod na kami pang addition kag pang subtract para hindi ako mabudlayan sa pag-add o pag-subtract. Ginhimuan ako ni Papa sang stick nga kawayan. And it helped me, Tita. Hindi man sa pagbabugal, Tita Regine, pero halin sang kinder to grade 3 ako, ara ako sa top. Ka mga nami, tungod duha ka bilog tutors ko. Si Papa sa math, kag si Mama sa English. Ang iban nga subjects, ako na ang ga-answer. Kung hindi ako kaintindi, gapamangkot lang ako sa ila. Kag kada mag-recognition day sa school, ginapa-absent ko gid na drive si Papa. Sang nagdako si JC, gintudloan niya ini self-defense. Hindi, mo to yung maunahan panakit. Ay patalik doon ka lang ni JC, kag birahon. Si Kay gani, hindi kami naldita sa iya. Sa nagka-bike ang mga playmates ni JC, doon naluoy day Mama kag Papa sa iya. Nanugatulok-tulok lang sa mga playmates niya. Hambal na ni Papa kay Mama, baklan ta si JC bike ma. Ginbaklan nila bike si JC. Pero months after, ginbawi si JC sa amon. Kinder na si JC sang napatay. Tapos, nagbalik ako sa pag-eskwela ko. Kay pag-kinder ni JC, nag-stop ako. Nag-daycare naman to si Kay.
Ti, kung mag-eskwela pagid ako, tabok-taboko ni mama ang daycare, ang kinder, ka grade 4. Ti ang daycare daan, wala sa building sang elementary school namon. May 3 pa kaulot nga balay. Kag ang room ka grade 4, atuman sa pihak nga kanto sang elementary. Ti, naguntat ako sa isa ka tuig. Pagbalik ko sa pag-eskwela, kung balaan ko nga layo pa si Papa sa trip niya, naghahambal na ako sa iya tita nga padulong kami anay. Tapos kung indulong niya na kami, gadalaga na si Kay pakadto sa flagpole, ako ginadiretso ni Papa sa classroom. Kaya ginapwesto na niya ang wheelchair ko. Kay may cerebral palsy, classified as hypothyroidism ako, Tita Regine. So kung manuglakat na gani si Papa, dahil ko na itanay ang kamot ko, kag maghambal. Pa, 20 dabi. Di masabat na siya nga. Anuhon mo how? Ibayad sa project. Sabat ko sa iya. Pero sa tuod lang, tita, wala kami project. Di mahambal naman na siya nga. Kagamay how? Di masabat naman ako na sa iya nga. Di 50 na lang Pero ang kamot ko sina, naga-close open. Makuot na si Papa sa kahita niya, kag idaho ang 50. Pero kung dahoon mo na ang 50, dayo na nga hambal. Oo, kag mag-utoy-utoy kakadlaw. Ihambalon ko na siya nga, dalian na bala pa. Kag ihatag na niya ang 20. Sang daycare si Kay, nag-candidate siya bilang queen. Nagpang-solicit si Papa sa mga upod niya mga drivers. Una-una, gapang kulihot gid si Kay. Kag nagahilibion si Kay. Pero sang final canvassing, didto ginbuhos ni Mama ang ginpang solicit ni Papa. Gayohom na si Kay. Kag maghambal na daw sila pa ang may van Pag-parade, si Papa man ang nag-drive kasalakyan ni Kay. Sang grade 5 ako, nagbata si Mama kay JD. Pero parehas kay MJ, 5 days lang man siya. Tita, wild ako. Hambal na ni Papa, tama na ga. So nagbulilit queen naman si Kay. Si Papa naman ang nag-drive kasalakyan pag-parade. Pagbata naman ni Mama kay Liit, Tita Regine, may load, frozen foods, kag eatery business kami. Listahan o teksan ko lang si Papa kung ubos na o kung gamay na lang ang frozen foods, maninda na dayon si Papa. Sa may buot na si Liit, ginasakay niya sa motor, kag idayan-dayan. Ang yuhom na ni Liit, hasta dulunggan. Gusto-gusto gid na ni Liit, nga ginakalbo siya ni Papa. Kag kung may mapapihit kalagari kay Papa, ang bayad na, may share gid na si Liit. Gayapa-yapa gina nga magdaho si Liit, ka 20 kay Papa. Tita Regine, sa napatay si Liit, dito ko makita si Papa na naghibi sa atubang ko for the first time. Tita, I wanted to hug him, but I can't. Pero imbis ng ipakita sa amon, nga lugmok siya, ipakita gihapon sa amon ni Papa ang strong side niya. Knowing Papa, he doesn't want to see himself in a miserable situation. Pagdibo ko gali, tita, ginpamangkot ako ni Papa, hambal niya na, anong gusto mo nga regalo? Hambal ko, jersey ni Klay Thompson, pero wala siya may nakita. Tiyang ginbakal na lang ni Papa ang kalo ni Steve Curry. Sa sinida nga pagbagyo nga agaton, isa kami sa ginbahaan. Hambal ni Papa, magsaylo na kita tuga, day lola mo, handa ka na daga. Tiyambal ko, okay ginaba naman ako ni Papa. Ang sadya, Tita Reg, kay samtang galakat si Papa, pamatsyag ko, dumahulog ako sa likod niya. Ginhawa ko kapanguyat sa likod ni Papa. Gaaway kami sa karsada. Kay ang balay nga kinsaylohan namon, hindi man gid layo. Sang May 30, 2022, katapusan sang Flores de Mayo, nag-reyna mistika si Kay. Amo man to si Papa to see his beautiful daughter. At tumanto siya. Ang bonding time na namo ni Papa is pustahan na sa basketball.
pa NBA man na or PBA man, laka lang na siya makadaog sa akon. Sa sinila nga NBA Finals, pustahan na kami. Siyempre, Warriors ako, kag siya Celtics. Sang Game 1, why pa kami nag-money down. Pero sang Game 2, tag 200 kami, kag nagdaog ang Warriors. Game 3, nabawi niya ang 200. Pero sang Game 4 to 5, ginsuwerte ako. Pero sang Game 6, ang una-una namon nga istoryahan ay pitsa. Pero sang ulihi, lechon manok na. Pag umpisa na ka Game 6, una-una kagahod pa kay Papa. Pero pag abansi ka Warriors, gahi-push siya. Kaya sang 22 points na ang abanse, nagapang shade siya sa sulod balay. Utoy-utoyan ko siya tita kadlaw, kagang balon, silaw gid pa. Sakto niya lang ikalot sa ulo niya tita. Tapos, sang matapos na gid ang basketball, hambal ko, what a sweet revenge. Samtang gayahon. Tita, tapusan ko ang akong story sa message kag tula ko para kay Papa. Dear Papa, sorry kung permi kami gaaway, kag kun kaisa, ginasuhot kabagangan ang ulo namon. Pero i-try namon nga i-lessen ang mga away, kag hindi na pagpasudlon ang bagangan sa mga ulo namon. Kabalo ko pa nga wala sang perfect, but for me, you are almost perfect. Hindi ko man mahambal sa imo permi, pero I love you, Papa Bal. Tani magustuhan mo ang tula nga ginhimo ko. And here it is. Father. Isang salita ni English ng ama, 6 na letra, masarap pakinggan. Pag narinig mo sa anak na ipinagmamalaki ang mga magulang. Mga magulang na akala natin may pagkukulang sila. Pero tayo lang pala ang may pagkukulang. Bakit tayo ang may pagkukulang? Dahil di natin sila pinakikinggan. Lalo na ang ating mga ama. Ama natin ang naging sandigan tuwing tayo ay may problema. Oo, minsan pinagbubuhatan nila tayo ng mga kamay, pero gusto lang nila na maging maayos ang ating buhay. Di dapat tayo magtampo kung sinasaway nila tayo. Kaya gusto kong magpasalamat sa aking ama. Di ko lang siya ama, kundi siya rin ay kaibigan ko. Kaibigan ko minsan, kakulitan ko at kapustahan ko, pero ako palagi ang panalo. Thank you, Tita Regine, for reading my very long story. Sorry sa mga typos and grammatical errors. This is FMB, Sang 4th District. FMB, I am sure happy gid ang imong mga father, si Papa Balmo, sa mga nice words nga imo nga ginahaboy sa iya sa sininga hapon. To kasubo man no, kagrabe ina nga igo para sa imo nga mga ginikanan nga pilagid sa imo nga mga kauturan ang nadula sa inyo. Hindi mahapos nga batunon, but we admire ang courage ng imo nga mga ginikanan. And siguro, kamo nga mga nabilin, nila nga mga kabataan, kamo na lang, no, ang nagahatag sang dugang nga kusog para sa ila. So that magpadayon sa pagpangabuhi as if parang walang nangyari, as if nothing happened. But we know their hearts are bleeding. But you are there para nga maghatag sang kaligayahan, to provide warmth, light, happiness inside the household. So, padayunan, no? In your situation right now, you can feel the love sang imong mga father, sang imong mga mother, and no matter, no, how hurt they are, how they were pained. Sang pagdula sang pilagid ka mga kauturan nimo, but with your presence, kag sa imo nga, kamo nga nabili nila nga mga anak nga ara subong sa ilang nga luyo, we know no that they are trying to survive because ara kamo nga nagahatag sang kalipay sa ila. So continue loving your father nga sobra man ang pagpalangga sa inyo.
I am pretty sure super proud siya sa imo and at the same time very happy gid sa ining gin-share mo sa aton sa sininga hapon. So, have a good health at all times. Be careful and I wish you luck and everything good sa inyong pagpangabuhi. FMB sang 4th District. 36 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. We still have more stories nga igabasa diri para sa inyo. Magapanumbalik ang KLP. Pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahitalo. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kun fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala, himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon?
Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, Ang alas 2, yari may importante ang kahiwatan dira sa Plazuela de Iloilo sa subong nga semana tubtub Hulyo 3 tuig 2022 sa Sabado nga adlaw, that's July 2. Alright, July 2 mga kabombo, kadto kita no dira sa may Plazuela de Iloilo because my concert at the plaza. Your favorite weekend musical entertainment. Maga-feature ini sa The Technocrats Band kag ang ilang nga wide variety of songs, old and not so old, in a 2-hour musical show starting at 6 p.m. alas 6 ng gabi. May napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs nga iga-raffle to all the patrons. Pagka-Domingo naman, July 3, simba kita. Bukas ang ganahan sang Latolda sa mag-attend sa regular Sunday Mass, las 11 ining sa aga. Pangamuyuan ta nga kita nga mga Filipinos ang padayon nga mangin mabakod sa aton nga pagtuo sa tunga sa mga pagpanghangkat kag mga problema. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Kag sa mga busy naton dira nga mga kabombo, Chow to Go drive-thru kiosks sang Plazuela de Iloilo ang sabat para sa inyo. Mangon nga budget conscious ka, limited ang time mo, nga magbakal sa imong pagkaon, didto ka na sa Chow to Go drive-thru kiosks sa atubang ina sang Plazuela de Iloilo. Ang Chow to Go nagatanyag sang barato nga pagkaon kag madasig ini nga labuton. Very convenient. Ang Chow to Go, dira, makapakalikaw sang pagkaon, hindi mo na kinahanglan pa nga magpulaog sa imong salakyan. Wait lang gamay, no? So, bisitahan yung mga Chow to Go kiosk sa Senator Benigno Aquino Jr. Avenue, parking lot sang Plazuela de Iloilo. Ma-enjoy mo dira ang mangganamit, ang Nang Palang Spice, Oven by Alville, Go-Go Dumplings by Food Pantry, Potato Corner, and Jazz Cafe. For leasing inquiries, please contact Plazuela de Iloilo. Chow to Go drive-thru kiosks, budget-friendly, kag convenient para lamang sa imo sa Plazuela de Iloilo. And now it's time for our next story. Wow, we missed her last week, but this week, present na naman siya, si Lola Amparin sa Santa Barbara. Dear Tita Regine. Well, I know every afternoon present gid na yan si Lola Amparing, no? What I mean is present this week ang iya nga mga istorya. So, ari kita, mayong hapon sa inyo tanan, lahat sa Bombo personnel, mga listeners sa imo manami nga programa karon nga hapon kag ilibinigid sa imo Tita Regine. Salamat, Lola Amparing. Ang ako naman nga i-share sa imo karon, ang nahanungod ini sa akong best friend sang high school pa kami since 1949 or 1946 to 1949. Sang ulihi, way na kami nag-upod kay sa Philippine Women's College siya nag-eskwela kag ako ya sa Central Philippine College. Sila nga pamilya medyo may kaya sa buhay. Tita Regine, maayo gid man no kung may best friend ka
kag may madamo man nga friends. Kaysang una, pigado ang ako nga pag-eskwela. Ti, kung madamo ang friends mo, bisan ano-ano lang, ginasyaran ka. Sang high school pa kami, permi pareho ang amo nga bayo, ang tabas kag ang kolor. Amo na gani, nga ginasalan kami nga duha nga twins o kapid. Abi mo tita, ang permi nagatahi sang amon nga duha nga bayo, ang utod man lang sang friend namon, nga wala man suhol o bayad sa tahi. Kung vacant period, ang friend ko, amo man ang nagabakal sang amon nga merienda, kag ginasakop gid ako permi. Balan mo, Tita Regine, balaan niya nga wala ako permi balon. Naluoy siya kuno sa akon, magupod-upod, nga wala sing inugbakal kung ano-ano lang sa kantin. Sa sulod sa amon nga kwarto, 4 kami nga mga mag-friends nga nagaululupod pungko sa isa ka malaba nga bangko nga kawayan. Ang sululatan, tad-tad man nga kawayan, kag amon lang nga ginahapinan sang cardboard. Kita ang amon nga teacher sa algebra, physics, kag geometry, puros lalaki, nga mga beauty seekers. Amo na gani, nga ginapabayaan lang kami magkopyahanay. Bala mo tita, mahilig sila sa beautiful ladies. Kung dismissal sa hapon, nagakadto kami sa uma. Sing isa namon ka friend, kag mangulabo. Pero, ululupod man kami pauli sa banwa. Kay tanan kami nga 4, diri man sa banwa nagapauli. Sa 4 kami nga mag-friends, ang best friend ko, amo ang wala katapos ang college. Gindala siya sa Negros sa nagapangaluyag sa iya nga nanginbana niya man sang ulihi. Pareho lang tita nga nag-elope sila kay hindi gid gusto ang papa niya kay luyag niya kuntani nga makatapos sa pag-eskwela ang iya anak. One time tita sa balay nakahigda siya upod ang classmate namon nga amon man paryente. Ang nanginbana sa friend ko nagakuha sadto sang nautical bugto nga anak kag may kaya sa buhay. Abi mo tita, siling sang friend ko sadto, na tama kuno kasutil, problem child. Pero pag asawahay nila ni friend, nagbuot kag mapinalanggaon. Amo na gani nga palangga gid siya sang iya ugangan. Siguro 4 ang iya mga anak, kag daduha ang CPAs, Certified Public Accountants, kag ang iya mga grandchildren, CPA man. Ang siling niya sa akon sadto, sang last visit niya, prima ang paring, wala man ako naghinulsol kay primo mo, kay nagbuot na siya, kag tama ka loving. Siling niya pa, nga kuntani, luyag niya nga may doktor man sa ila pamilya. Amo ini ang last words or message sa akon friend sang last visit niya sa akon before COVID-19. Ang hindi ko man malipatan, na pag-celebrate niya sang 85th birthday niya sa hotel sa Bacolod, gin-invite niya ako mag-attend kay may number ako sa ilang program. Wala man ako ka-attend sadto, kay natabuan nga hindi maayo ang ako nga pamatsyag. Ginsulat ko lang ang ako nga message, kay ginpadala sa iya nga stepsister. So bali siya, ang stepsister lang, amo ang nagbasa, kaginhatag sa iyang akong sulat pagkatapos. Tita, happy na happy ko no siya sang amon inagyan or experiences sa high school sang una. Pagpauli isang sister niya, nagsugid sa akon nga nagkadlaw o naghihum-yuhum siya kuno nga nadumduman ang amon experiences sang una sa high school pa lang kami. Abi mo tita, hindi ko gid malipatan nga tama sa iya ka thoughtful, generous, kag wala sang bugal nga madamo na ang mga professionals ang iya mga anak kag ang iya nga mga grandchildren. Ara ako no gilabalay sa subdivision malapit lang sa Bacolod City. Tita Regine, may nadumduman gali akong isugid sa imo. Ang akon kumare kag neighbors diri adlaw nagaagi diri kag permisa ako nagayuhom-yuhom kag magsiling. Nakadaadlaw, nagapamati ko na siya sang imo programa. Siling niya mari ang paring, permi ko mabatian ang imo kasaysayan. Amo man kuno ang iya nawilihan.
Nagsugid sa akon nga iautod permi man kuno nagapamati isang akong kasaysayan. Minsan ganan niyang iautod nga si Mari Amparing niya ang maestra sang una. Sang duha niya kakabataan nga mga officials na sa barko subong. Tisiling niya sa akon nga manug-abot na ang kabataan niya kag isugid niya kuno nga permi siya nagapamati sa akon kasaysayan. So balaan mo, Tita Regine. Oops, wait lang. Nag-jump ang akon nga tudlo. Okay. Wait lang ha. Kayang iya kuno nga duha ka mga anak manug-abot na. Kag isugid niya kuno nga permi siya nagapamati sa akon kasaysayan. So balan mo Tita Regine, kung nagapahuway-huway ako, nagahigda kag may medumduman ako, dayon ko bangon kag magsulat or mag-rough draft lang. Pumapisanan, dayon ko man gina-finalize. Ti permi ako ginalahog sa akon hinablos kag mga tauhan sa akon hinablos na siguro siling nila natak-an na si Tita Regine kabasa sa sulat mo. Matuod bala tita? Hindi gid So natak-an ka na kuno basa sa akon mga sulat sa imo. Well, abi mo Tita Regine, subong ang mga kaedad ko kag younger pa sa akon nga mga co-teachers ko sang una, nagka-Alzheimer's na sila. So amo na gani tita, sigihon ko man gihapon ka sulat para hindi mag-status ko ang brain ko. Go, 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 Lola Amparing. So tita, I have to close now with my sincere regards, kisses and prayers. And please, kindly read my tula. Medyo malawig-lawig lang, pero may kaugnayan man sa akong nga kasaysayan. So good luck, good health, and God bless us all. Lovingly, Lola Amparing. Nag-ari na ang tula, ang matalik na kaibigan. Ang pagkakaibigan ay pinakamatamis na pinanggagalingan ng pagmamahal. Kailangan magkaroon ng mga kaibigan dahil tumutulong kung may kailangan. Nagpapayo kung may kalungkutan. Madali siyang pupuntahan. Nagpapasaya sa masamang kalungkutan. Agad ikaw pinapasaya. Sinusolbar ang mga problema. Magagamot ang di mabuting isipan. Huwag kang manalig sa bulong-bulungan na ikaw ay pinagtaksilan pagkat sila'y naiinggit lamang sa inyong pagmamahalan. Huwag awayin ang kaibigan, parang kapatid na nag-uunawaan. Alisin sa utak ang masamang kaisipan, kaya dapat palagi magmahalan. Sa oras na datna ng kasamaan, nandyan siya sa iyong likuran. Laging handa sa pagtutulungan, maging masaya kailanman. Huwag itago ang problema, sabihin kaagad ang katotohanan upang ikaw matutulungan. Kasiyahan, kaligayahan ang dadatnan. Kahit walang-wala ka na, di makakalimutan ang pagsasama sa iyong kabaitan noong una. Maging maligaya ka sa kalangitan. Sana marinig ng matalik kong kaibigan sa kabilang mundo. Paalam na, paalam. Ang nagmamahal, matalik na kaibigan, Prima Amparing. Tita Regine, may naisipan pa akong dugtong at sana babasahin mo. Salamat po. Ang taong walang kaibigan, parang isang palaboy-laboy sa daan. Hindi pinapansin ng sino man, pareho ng pulubing naglilimusan. Kailangan kaibigang maaasahan, kaligayahan, kalungkutan sa likuran, upang lagi agad mauunawaan ang pangyayaring kasamaan. Kaya pipiliin, kailangan sincere. Lahat na pinapayo may kabutihan, nagbibigay ng kasiyahan, ginagamot ng masamang kaisipan. Handog ito sa inyong lahat. So sa makabilang buhay na pala ang best friend mo, Lola Amparing. But it's good, no? That you had good times together and may mga last message pa siya sa imo nga until now hindi mo malipatan and she's one friend, no? Nga ang inyong pag-updanay nga duha is really, no, through thick and thin from your younger days to your older days. And I'm sure you're gonna treasure yagid ikaw so much, just like how you treasured her also. So thank you again for your 2 poems and for your story. May isa pa diri. Pangitaan ta naman tiyempo, ha? Lola Amparing, halong-halong gid permi sa gihapon aim nga malakas, always in the pink of your health, and most of all, nagagana ang utak. Sige, go lang gid sa mga stories mo.
Ari lang ang KLP para nga magbasa sina. Salamat gid ang ato nga oras, 4 minutos bago magabot ang takna ng alas 3 sa hapon. Magabalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pinaka-importante nga mga pahibalo. Hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang indi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical Ang alas 3 sa hapon and this time guligo nga tagaan sang time ining isa ka very short note, very short letter. Gin personally hand in sa akon sang isa ka tawo nga naka wheelchair pa ha. Full name ang akon nga ilawag diri because amo man ang iya nga luyag. So this came from RR Celeste. Ang iya diri sulat nagasiling, Dear Tita Regine, ako po si Raymart Celeste. Nagdako ako sa Tansa Baybay. Ginpangita ko ang mama ko pakadto sa 2020. Nagdako ako kay tiyahon ko, so amo na ging kilala ko nga pamilya. Ginhimuan na lang ka istorya mama ko, kuno patay na. Mayo, nakilala ko ang DSWD sa Haro, pangalan niya si Ma'am Rose. Gipalihog ko siya nga mangita kay mama. Kita iya nagali sa Dungon A Haro. Ang tatay ko naman niya, wala ko makita, halin pagamay ko. Nagkato ko sa Tansa Baybay, mga utod, hindi sa akon. Pagpatay sa pakaisa ko, nagtubangay kami tanan. Naghambal si Tita Emma, hindi ko siya amay. Naghambal sila kung kadago ka namon, tagai kami birth certificate. Ari ko di tita, sa Diyos gugma. Kabay lang mabasa mo ang sulat ko. Gusto ko tani mareklamo sa media kay mapabulig ko, pangitaon sila. Tani Tita Regine, mabasa mo para makabulig ka man. Gusto ko tani istoryahon si mama kung paano niya ko ginbusong. Paano sila nakilalahay ni Danny Celeste? Paano pagid nakilala ni Anthony si Jodette? Pasalamat man ko, nagdako ako, bisan hindi ko sila pamilya. Tani, bago mo mabasa sulat ko, palayhog, pangamuyui ako nga makita ko na ang matuod ko nga tatay. Mayo, normal ka mo, ako hindi ang tagpadala. RR Celeste. If I am not mistaken, si RR, nakapadala di siya na isang iyaman. Something like this, no? Nga istorya diri sa KLP. And that time, ang ginapangita iya was his mother. But now, knowing you, nga nakita niya nagalian niya nga mother through the help sa taga DSWD, that's good, ha? So, subong ang iya naman nga ginapangita among iya nga father. Nga according sa iya, the name is Danny Celeste. So, sir, kung diin ka man subong or kung sino man na nakakilala sa kay Danny Celeste palihog, please know nga ginapangita ka sa imo anak nga si Raymart Celeste or si RR Celeste. Naka-wheelchair ini siya, sir. Nagalibot diri sa mga dalanon para lang papangita ikaw. So I hope nga may makatudlo gid kun diin ikaw. Kag ikaw mismo kabay nga mabatian mo gid ini.
So, hulato naton ha, and we're praying for you. Ara-ar nga kung tani ang pinaka-biggest dream mo, nga makita mong imo nga amay kabay, nga soon matabo na ina. I-bless na ina ni Lord sa imo. Salamat, kid. 1 minuto makalipas ang alas 3 sa hapon, mga kabombo, tubdob na lang kita anay diri sa atong nga pag-inupdanay for this afternoon. Syempre, ang inyong mga istorya pwede na ina nga may email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man sulaton and then ipadala lang. Care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Madaming nga salamat for joining me sa sininga hapon and especially sa mga Letter Center staff for giving us entertainment and mga motivations sa siniman nga hapon. Magabalik ako buwas para sa inyo tanan. Salamat gid sa gihapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.